ang flagship station sang the number one and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Hulyo 26 tuig 2023. Sa gihapon, inimola ganimo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna kag mga mainit karon nga mga balita, Iloilo Police sa Provincial Office ginpasa na sa Regional Office ang informative report na tuhoy sa pulis kag ginatudlo protektor sang durugista. Resolution sa pagpanigayon sang investigation in aid of legislation sang Committee of the Whole ginaduso. Inituhoy karon sa kontrobersiya nga nagaputos sa kooperatiba sa City Hall. Mga mangunguma nagakangawa sa ila pananom bangod sa sige-sige nga pag-ulan. Kag sa aton sini nga mga kabombo o padayon na kamo sa paghulog sa inyo sini nga mga entries bangod sa Sabado na ang aton sini iya nga first weekly draw sa Suwerte sa Malengke 2023. 6.5 million pesos sa total crop prizes nationwide iga panagdag. Kanino pang ginahulat mo, waswasi na dira sa paghimo sa imo sining mga entries kag gilayon ini nga ihulog sa mga drop box centers sa diri sa palibot sang syudad sang Iloilo kag sumungman sa probinsya sang Iloilo. Ang aton siniya nga mga kopdanan mga bombo reporters nagpangbutang na sang mga drop boxes sa mga kabanungahanan. Nawagon naton ini sa dili madugay ang mga drop boxes para dira kamo makahimo nga makahulog sa inyo sini nga mga entries para sa week number 1. Kung gusto nyo man nga direkta nga maghulog diri sa broadcast center sa stasyon sang Bombo Radio dira sa ground floor, pwede na kamo makahulog. Damuan nyo ang inyo sini nga mga entries nga ihulog para dako man ang inyo sini nga chance nga magdaog. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo ang mga produkto sini nga dapat ninyo tipunon. Efficacent oil, trusted ginhawa for sleep problems. Isa ka dakop sa efficacent oil in any size and any variant. Nami gini gamiton sa tagsa iya ka magpauli bala. No? Nagikan sa trabaho o bangod sa kakapoy kinanglan ginaton nga magpakondisyon sa masunod sini nga adlaw para nga mangin mahamuok ang aton sini nga tulog. Magpamanyos ang efficacent oil, trusted ginhawa for sleep problems. Pwede ka man iya makapakaldo antes ka magpamanyos ang efficacent oil, pakaldo ka na, luto ka bisang tinula nga manok, tinula sini nga baboy, putsiro, nilaga nga karne, butangan mo gid sang Knorr broth cubes. Gawing meaty sarap ang tinulang manok with Knorr chicken cubes. May sarap ng isang buong manok na matagal pinakuluan. Isa ka empty pack sa Knorr cubes in any variant. Orokan, maayos ang buhay mo. Isa ka sticker kun kupon sa Orokan nga may Bombo Radio promo title, isa na ka proof of purchase. Silver Swan, sukang puti, sarap asim. Silver Swan soy sauce, walang labis, walang kulang, nalinamnam. Isa ka stand-up pouch or paper label sang Silver Swan soy sauce ukon sukang puti, isa na ka entry. Ar Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Isa ka kupon sang Ar Florete Pawn Shop and Jewelry, makakuha na ikaw. No? Kada 100 pesos kabalor sa pagbakal sang alahas o kung relo, kung pagprenda sang alahas, may kupon na ikaw. Waswas na kamo dira kaysa Sabado, tubtob lamang kita alas 12 sa nga udto, mga baton sa inyo sinima entries para sa week number 1. Bantayan dugang ang mga detalye kang impormasyon sa pagpanumbalik sa Bombo Hanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas. Sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News, Noontime Edition.
Ngayon ay araw ng Miyerkules, Hulyo 26, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, isa na ang kumpirmadong patay, 2 sugatan dahil sa pananalasa ng Bagyong Egay dito sa Pilipinas ayon ito sa National Disaster and Risk Reduction Management Council. Ilang lugar naman dito sa may Metro Manila binaha dahil sa matinding pag-ulan, dulot na rin yan ng Bagyong Egay. Mga transmission lines sa Luzon, apektado sa pananalasa ng nasabi pa rin bagyo. Karamihang mga kabahayan o maraming mga kabahayan wala hong kuryente. Ang alok naman na amnestiya ni Pangulong Bongbong Marcos para sa mga dating rebelde tinanggihan ng Communist Party of the Philippines. Sa ating provincial report, bilang ng mga evacuees dyan sa probinsya ng Cagayan, lalo pa raw nadagdagan. Libu-libong katao naman apektado dyan sa Region 1 o Ilocos Region dahil sa patuloy na pagbaha. International news naman, abangan ang Ecuador nagdeklara ng 60 araw na state of emergency sa kanilang mga piitan sa gitna ng nangyayaring gang war. At sa sports balita, Pilipinas target na makapasok sa round of 16 sa paghaharap nila sa Norway. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Kinumpirma ng National Disaster and Risk Reduction Management Council na mayroong isang individual ang namatay dahil sa pananalasa ng Bagyong Egay na nagdudulot ng mga pagbaha at mga pagguho ng lupa sa ilang bahagi ng ating bansa. Sa latest situational report mula ho sa State Disaster Agency, ang biktima ay mula sa Calabarzon. Nasa 2 katao naman ang napaulat na nasugatan kung saan ang isa rito ay mula rin sa Calabarzon at ang isa naman ay mula doon sa Western Visayas. Sa kasalukuyan, nakapagtala ang National Disaster and Risk Reduction Management Council ng 58 mga binahang mga lugar sa 5 rehiyon at 16 na insidente ng mga landslide dulot pa rin ng mga pagulan. Samantala, umabot naman sa humigit kumulang 154,000 ang bilang ng mga individual na naapektuhan sa pananalasa ng Bagyong Egay at ito'y dahil pa rin sa tumitinding habagat. Ang mahigit 150,000 na katao ay katumbas po yan ng 38,991 na pamilya mula sa Ilocos Region, Cagayan Valley Region, Gitnang Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Region 6, Region 7 at maging ang Region 12. Sa tala ng Disaster Response Operation Monitoring and Information Center, aabot na sa 921 na pamilya ang nasa iba't ibang mga evacuation center, nakatumbas yan ng 3,211 na mga individual. Aabot rin sa 400 pamilya ang naitalang nakitira sa kanilang mga kamag-anak at mga kakilala. Sa kasalukuyan, may mga naitala na ring nasira mga kabahayan mula ho sa malalakas na mga hangin at mga pagbuhos ng ulan na dala pa rin ng Bagyong Egay. Tinataya namang mahigit sa 1 milyon ang halaga ng tulong na naipamahagi na ng Department of Social Welfare and Development sa mga apektado ng nasabi pa ring bagyo. Patuloy naman ang Philippine Coast Guard sa pagpapalikas ng mga residente na nasa delikadong mga lugar doon sa Northern Luzon. Kabilang dito ang mahigit sa 20 na nakatira sa may barangay Bubon, Burgos, Ilocos Norte na kanila nang inalalayan. Ito ay bilang pag-iingat na rin sa nananatiling banta ng Typhoon Egay kahit nabawasan na ang lakas nito. Inihatid sila sa may barangay hall ng poblasyon Burgos upang makatanggap ng mga pagkain, tubig at iba pang mga pangangailangan mula sa lokal na pamahalaan. Samantala, habang wala pang rerespondihin, ay tumulong naman ang Philippine Coast Guard, rescuers upang lalo pang mapabilis ang paghahanda at pamamahagi ng mga food packs sa mga pamilyang apektado ng bagyo. Nasa 20 Philippine Coast Guard personnel ang tumulong sa pagre-repack ng mga bigas at dilata sa Department of Social Welfare Development National Resource Operations Center na matatagpuan sa lungsod ng Pasay. Katuwang din nila ang iba pang mga volunteers mula sa mga sari-saring mga organisasyon. Nanatili namang nakataas sa heavy rainfall warning ang maraming mga lugar sa buong Luzon. Ayon sa Department of Science and Technology, nasa ilalim ng yellow alert o yellow warning ang maraming mga syudad sa Metro Manila na kinabibilangan ng Caloocan, Malabon, Navotas, maging ang Valenzuela City, Quezon City at Marikina City. Kasama na ang ilang mga bayan dyan sa probinsya ng Rizal, probinsya ng Tarlac, Pampanga at maging ang probinsya ng Bulacan. Nasa red warning naman ang nakataas sa halos lahat ng bayan ng probinsya ng Cagayan.
kung saan naglandfall ang bagyong Egay. Kasama rin sa red warning ang Ilocos Sur. Nangahulugan nito na magtutuloy-tuloy ang mabigat na pag-ulan at matinding mga pagbaha at kasama ng mga landslides sa mga kalsada, mga kabundukan, kasama na rin ang mga matatarik na lugar. Samantala, mamaya kukuha din tayo ng detalye kaugnay dito sa doon nga sa Department of Justice ay nakatakda nilang silipin itong umano'y pagkakasangkot ng ilang opisyal ng gobyerno sa issue yan ng agri-smuggling sa ating bansa. Nakatutok dyan live si Bombo Victoriantino. Inihayag ng Department of Justice na nakatakda nilang silipin at i-validate ang mga impormasyon tungkol umano sa pagkakasangkot ng ilang opisyal ng gobyerno sa agricultural smuggling sa bansa. Ang pahayag na ito ay ginawa ni Remulla matapos ipangako ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang ikalawang State of the Nation address na habulin at kakasuhan nito ang mga smugglers at hoarder na aniya ay nagmamanipula sa presyo ng mga produktong pang-agrikultura. Ayon sa kalihim, marami silang mga pangalan na sisilipin mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Maaari umanong may kinalaman sa pagbibigay permit sa pagpasok ng mga smuggled community sa bansa. Aniya, isa sa mga sisilipin nilang ahensya ay ang Bureau of Immigration, Bureau of Plants and Industry at iba pang opisina na nasa ilalim ng Department of Agriculture. Ang Bureau of Immigration ay responsable sa pag-usuri sa mga import products na dumadating sa bansa, habang ang Bureau of Plant and Industry naman ay responsable sa pagbibigay ng permit. Naniniwala rin si Remulla na may mga sindikato na sangkot sa malawakang agri-smuggling at sila ang responsable sa pagmamanipula sa presyo ng mga pangunahing bilihin sa merkado. Kabilang sa mga tinutukoy ng kalihim ay ang issue sa sibuyas at bawang. Kung maaalala, sumilit ng husto ang presyo ng sibuyas noong nakarang taon. Umabot pa sa higit 700 pesos ang kada kilo nito. Narito ang bahagi ng pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Malalim na kasi yung intelligence namin dyan sa nangyayari sa onion garlic rings, no? So yan ang aming pinagtitibay ngayon, the information that we have, the intelligence that we have, pinagtitibay namin kasi we're preparing to launch this campaign. But we will still be validating a few more facts, and we will be calling on the government agencies involved in the regulatory process to give us the necessary documents so that our database will be complete when we go all out against all of these syndicates. Yan ang naging bahagi ng pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Samantala, sinabi ni Remulla na nakatakdang bumuo ng fact-finding team ang Justice Department sa susunod 2 linggo na magsasagawa ng investigasyon sa loob naman ng isa hanggang 2 buwan. Tumanggi naman ang kalihim na ibigay ang timetable kung kailan sila maghahain ng kaukulang kaso sa korte. Ayon pa sa opisyal, susubukan nilang madaliin sa abot ng kanilang makakaya, ngunit kinakailangan muna nilang makipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, katulad na lamang ng Bureau of Internal Revenue na responsable sa pagkolekta ng mga buwis at Securities and Exchange Commission na responsable o nangangasiwa sa rehistrasyon ng mga korporasyon. Maaari namang maharap sa maraming kaso, kabilang na ang Economic Sabotage at paglabag sa Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016, ang kaharapin ng mga individual na mapapatunayang sangkot, smuggling at hoarding ng mga produktong pang-agrikultura sa bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Victoriantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! There's nothing like your go-to partner on the way to school, on the way to work, on the way to wherever. Dunkin' Coffee. Get it on the go. Hot, iced, or in a box to share. There's nothing like Dunkin' Coffee. Get it on the go. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. 10 minuto makalipas ang 12:00 ng katanghalian, apektado ng marami mga transmission lines sa kabuuan ng Luzon dahil pa rin po ito sa mananalasan ng bagyong Egay. Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines, nagdudulot ito ng pagkawalan ng kuryente sa maraming mga lalawigan dito sa ating bansa. Kinabibilangan nito ng mga transmission facilities sa probinsya ng Aurora, Abra, Cagayan, Benguet at maging dyan sa Nueva Ecija. Kinabibilangan nito ng Lanlo Santa Ana 69 kV line sa Cagayan,
San Esteban, Bangged sa 69 kilovolts sa probinsya naman ng Abra. Itugon ang Pukaw 23 kilovolts sa bahagi ito ng Benguet at ang Ampukaw 69 kilovolts line na nagsusupply sa ilang bahagi ng Baguio City dyan sa Cordillera. Sa gitnang Luzon naman, apektado rin ang Cabanatuan San Luis 69 kilovolts line na siyang nagsusupply sa mga bayan ng Nueva Ecija at maging dyan sa probinsya ng Aurora. Sa kasalukuyan, iniulat ng National Grid Corporation of the Philippines na nagpapadala na ito ng mga line crew upang magsagawa ng mga inspeksyon upang matukoy ang epekto ng bagyo sa kanilang mga pasilidad at linya ng kuryente. Agad naman isasagawa ang restoration sa mga linya ng kuryente oras na humupa na ang pananalasa ng bagyong Egay. Nakaranas naman ng malakas na hangin at mga pag-ulan sa ilang lugar sa Metro Manila nitong umaga ng Miyerkules na nagdulot ng mga pagbaha, kung saan umabot hanggang tuhod ang lalim ng baha sa may Valenzuela City. Partikular na yan sa may parte ng Arkong Bato na isa sa pangunahing kalsada sa lungsod. Naitala naman ang gutter deep flood sa may MH Del Pilar, may Silo at Tatawid intersection. Ilang parte naman ng Rizal Avenue Corner C3 Road sa may Caloocan at portion ng Araneta Avenue sa may Quezon City ang lubog na rin sa baha kaninang alas 3 ng umaga. Lahat naman ng mga apektadong kalsada ay passable na para sa lahat ng uri ng mga sasakyan sa mga oras na ito. Una namang itinaas sa yellow rainfall warning ang nasabing mga lungsod na ibig sabihin posible ang pagbaha lalo na sa mga mabababang lugar. Samantala, nagdeklara ng suspensyon ang unang klase ang ilang mga lokal na pamahalaan ngayong araw, Hulyo 26. Bunsod pa rin po ito ng malalakas na mga pagulan dulot ng bagyong Egay. Ang mga lokal na pamahalaan na nag-anunsyo ng suspensyon ng klase sa lahat ng pampubliko at maging sa pribadong mga paaralan ay sa Pasig City, Taguig City, Malabon, Muntinlupa at maging dyan sa Etiagues sa probinsya ng Isabela, Santiago City at dyan sa bahagi ng Laguna, Amadeo sa lalawigan ng Cavite mula preschool hanggang senior high school. Sa Imus, Cavite naman, kasama rin po ang Cabanatuan City sa Nueva Ecija, Angeles City sa Central Luzon. At kasama rin po sa mga nagdeklara ng wala hong pasok ang Abra, Kalinga, ang Baguio City at maging sa Quirino Province dyan sa Region 2. Gayon din sa Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Dagupan City, Rizal Town sa Occidental Mindoro, maging ang mga klase sa National Learning Camp sa Bacolod City. Sa latest bulletin mga kabombo, ayon po sa State Weather Bureau, tinanggal na ang signal number 5 sa may Babuyan Group of Islands, subalit ilang mga lugar pa rin sa Luzon ang nanatiling nasa ilalim ng storm signal number 1 hanggang number 4. Samantala, inilagay naman sa red alert status ang no believed person matapos na ang nangyaring gulo sa loob ng maximum security compound na ikinasawi ng isang preso at 9 na iba pa. Ayon sa Bureau of Corrections, ang 2 miyembro ng Bahala Nagang at Batang City Jail ay ang sangkot sa gulo na nagkaayos naman bago naghiwalay ang mga ito. Subalit isa sa preso ang naglabas ng baril at doon na nagsimulang magpaputok sa may penitentiary kung saan tinamaan ang iba pang mga preso. Sa kasagsagan nga ng komosyon, isa pang preso ang nasaksak ng ice pick na kalaunan ay dineklarang dead on arrival sa pagamutan. Kasalukuyan namang iniimbestigahan pa ng mga otoridad kung ito ay may kinalaman sa nauna nang nangyaring gulo. Nagsagawa na rin ng Special Weapons and Tactics Team ng Bureau of Corrections at iba pang personnel ng clearing operation matapos nga ang naturang gulo at na-recover ang isang caliber 45 at mga bala sa lugar na pinangyarihan ng krimen. Kasunod ng insidenteng ito, sa ilalim ng umiiral na red alert status sa Bilibid, pansamantalang sinuspindi muna ang lahat ng pagbisita sa naturang jail facility. Narilib na rin sa pwesto ang opisyal na naka-duty nang mangyari ang gulo, ang keeper at ang officer in charge ng maximum security compound. 15 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian, tinanggihan ng Communist Party of the Philippines ang alok na amnestiya nitong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang ikalawang State of the Nation address. Ayon sa tagapagsalita ng Communist Party of the Philippines na si Marco Balbuena, mariin nilang itinanggi ang umano'y mapanling lang na alok para sa amnestiya at pagsuko ng mga ito.
ang revolusyonaryo umanong pamamaraan para sa layuning makamit ang totoong kalayaan ng bansa at social justice ay mas mainam kesa sa anumang alok ng amnestiya ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang mga revolusyonaryo anya ay hindi nahihimok sa pamamagitan ng pansariling interes para sa personal na kapakanan, kundi sa pamamagitan ng debosyon na magsilbi at maghirap ng walang pag-iimbot kasama ho ang taong bayan. Sa kasalukuyan, nanatili pa rin ang presensya ng New People's Army sa 200 barangay sa bansa na mayroong 8,000 o 1,800 na kasapi. Ayon pa rin po ito sa pagtaya ng Armed Forces of the Philippines. Samantala, dumako pa tayo sa karagdagang balita mula sa labas ng himpilan. Si Pangulong Ferdinand Marcos hinimok ng mambabatas na gumamit ng kamay na bakal laban sa mga smuggler at hoarder ng mga produktong pang-agrikultura. Kaugnay niyan, may kabuang pang detalye si Bombo JC Galvez. Hinimok ni Senador Jinggoy Estrada si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na gumamit ng kamay na bakal laban sa mga smuggler at hoarder ng mga produktong pang-agrikultura. Sa ikalawang State of the Nation Address o SONA ng Pangulo, binalaan na ni Marcos ang mga agri-smuggler at hoarder na nagsasabing ang kanilang mga araw ay bilang na. Ang umano'y talamak na smuggling ng mga agricultural products sa bansa ay naging paksana ng ilang investigasyon sa Kongreso. Pinangalanan pa sa mga pagdinig ang ilan sa mga sinasabing smuggler at hoarder. Inahayag ni Estrada na siya rin mismo ang magbubunyag sa mga smuggler kung makikilala niya mga ito o kung may alam siya sa kanilang pagkakasangkot. Kasunod ng babala ng Pangulo, sinabi ng Senador na inaasahan niyang maaksyon mula sa executive branch sa loob ng 1 o 2 buwan. Kung hindi, ang Senado ang hahabol sa mga smuggler. Kailangan may kamay na bakal talaga para pairalin na bilang talaga oras itong mga smugglers, yung hoarders, yung mga manipulators. Kailangan talagang tama yung sinabi ng Presidente, gamitan niya na ng kamay na bakal yan. If there is a bill sa House or sa Senate, I'm not sure, kailangan paspasan siguro yung aktuhan kaagad yung bill na yan para may sabatas na. At yan ang bahagi ng payag ni Senador Jinggoy Estrada. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 17 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian, mahigit 2,000 pamilya doon sa Region 1 apektado sa Bagyong Egay. Meron na pong nasa 2,000 mga pamilya ang nasa evacuation center. May nakuang report dyan ang Bombo Radio Lawag. Aabot na sa 2,000 pamilya o mahigit 11,000 individual ang apektado ng Bagyo Egay sa buong Region 1. Ayon kay Ms. Bernadette Abada, ang Civil Defense Officer 2 ng Office of the Civil Defense Region 1, mula sa bilang ng mga apektado ay 208 families o 622 individuals ang nasa evacuation center sa buong rehiyon. Sa inisyal na report na natanggap ng kanilang opisina, mayroon anyang mga bahay at establishmento ang nasira, habang sa sektor ng agrikultura ay wala pang naitatalang sira. Ngunit nagpapatuloy ang pagkalap nila ng impormasyon mula sa iba't ibang lalawigan. Ngayong araw ay suspendido rin ang trabaho sa mga government offices dito sa Region 1. Sa ngayon ay nasa red alert status ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Office at nakahanda naman ang lahat ng mga personnel para sa augmentation kung kailangan ng mga lalawigan sa rehiyon. Nakahanda naman po ang ating Regional DRM Council 1 na mag-provide ng augmentation sa mga probinsya dito nga po sa Region 1 kung sakali man may mga kailangan. Initially, may mga ilan pong reported na mga nasirang bahay, gayon na din establishment, pero patuloy pa lamang po yung pagkalap namin ng mga karagdagang impormasyon patungkol dito. Dito naman sa Ilocos Norte ay mayroon ng 97 families o 362 na individual ang inilikas dahil pa rin sa nararanasang pagulan at malakas na hangin na dala ng Bagyo Egay. Maliban dito, halos lahat ng mga bayan at lungsod dito sa Ilocos Norte ay nawalan ng supply ng kuryente.
Nabatid naman na mayroon ng mahigit 3,000 relief packs na nakapreposisyon sa mga iba't ibang bayan sa lalawigan gaya ng Pagudpud, Pasukin, Banna, Solsona, Crimao at sa lungsod ng Batak na pwedeng ipamigay sa mga apektado. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Lawag. Bombo Aileen Arda para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo! Sa karagdagan pang balita mula sa lalawigan, nasa halos 1 milyon naman ng mga food at financial assistance ipapamigayan para sa mga apektadong residente dahil pa rin yan sa bagyong Egay. May nagkalapang balita ang Bombo Radyo Iloilo. Umaabot sa halos 1 milyong piso na financial at food assistance ang naibigay ng gobyerno sa mga apektadong residente ng Bagyo Egay sa buong Western Visayas. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Miss Cindy Ferreira, spokesperson ng Office of the Civil Defense Region 6, sinabi nito na 699,426 ang nibigay na family food pack, 251,503 ang financial at 1,498 naman ang hygiene kit. Ayon kay Ferreira, 8,034 na mga pamilya o 31,771 na mga individual ang epektado ng masamang panahon sa rehiyon. Pinakapektado ang Negros Occidental, ikalawa ang Antique, ikatlo ang Guimaras at ikaapat ang Iloilo. Isa naman ang naitalang casualties sa Aklan, 33 naman ang mga nasirang mga bahay kung saan 20 dito sa Antique, 9 sa Iloilo at 4 sa Negros Occidental. Sam naman ang naitalang landslide incident sa Antique, 4 naman ang mga lugar ang binahas sa Guimaras at isa sa Antique. 12 mga pantala naman ang apektado kung saan 5 sa Iloilo, 3 sa Negros Occidental, 2 sa Antique at 1 sa Aklan at Capiz. So far dito sa may Western Visayas, naka-experience po ng ilang pagbaha yung ating mga lugar at landslide, especially sa probinsya ng Antique, Guimaras, Iloilo at Negros Occidental. And so far, 105 na barangays ang apektado na mayroong 8,034 na mga pamilya at 31,771 na individual ang apektado sa Western Visayas dahil nga po sa pag-ulan na dala ng super typhoon na si Egay. Si Cindy Ferreira para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo. Oras natin, magkakabombo 23 minuto na makalipas ang 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Papatuloy po ang ating balitaan mga kabombo at nakuha naman po natin ang report ng Bombo Radyo Legazpi. Kaugnay pa rin po dito sa pila ho ng mga barko dyan. Mga kabombo, sinasabing balik na ho sa normal pero posibleng abutin pa raw ng maraming mga araw bago ho yung pagkakaalis ng ilan pang nauna hong nakabinbin dyan. May nakuha ang report ang Bombo Radyo Legazpi. Balik na sa normal ang biyahe ng mga barko sa Matnog Port na pinakamalaking pantalan sa Bicol Region patungo sa Visayas. Subalit ayon kay Matnog Port Acting Division Manager Achilles Galinda sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, posibleng abutin pa ng ilang araw bago tuluyang maubos ang mga stranded na pasahero at rolling cargos dahil patuloy pa din ang pagdating ng mga biyahero. Nagiging prioridad umano ngayon na maitawid ang mga pampasaherong bus dahil kinakapos na sa budget ang mga pasahero dahil sa pagkakaantala ng biyahe. Sa kasalukuyan ay aabot pa sa 2 hanggang 3 kilometro ang pila ng mga sasakyan sa labas ng pantalan dahil nadaragdagan pa rin ito ng mga bagong dating na biyahero. Kaugnay nito, nanawagan si Galinda sa publiko na magbaon ng mahaba-habang pasensya dahil siguradong atrasado pa rin ang kanilang biyahe. Samantala, siniguro ng opisyal na sisikapin ng Philippine Ports Authority, Philippine Coast Guard at iba pang tanggapan ng pamahalaan na mapabilis at maging maayos ang daloy ng biyahe sa Matnog Port. Medyo mahaba pa rin at marami pa rin tayong mga kailangang transport na mga sakyan dahil hindi naman talaga tumigil yung pagdating ng ating mga kababayan mula NCR at sa iba pang mga probinsya dito sa Luzon na gustong tumawid papunta sa Samar. At
Si Matnog Port Acting Division Manager Achilles Galindez para sa Bombo Network News. Mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-ulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Oras na natin mga kabombo, alas 12:26 na ho ng tanghal o ng katanghalian. Abangan pa rin po ninyo mamaya, no? Susubukan pa rin po nating or bibigyan daan pa rin po natin ang ilan pang mga development sa mga probinsya mga kabombo habang nagpapatuloy pa rin ang patuloy na pananalasa ng bagyong Egay. Lalo ho dyan sa Northern Luzon, dyan sa bahagi po ng Cagayan, sinasabing lalo pang dumami ang bilang ho ng mga nailikas o kinailangan ng ilikas ng mga residente. Dala pa rin po ng nagpapatuloy na pag-apaw ng mga kailugan. Kasama na ho dito yung patuloy hong mabigat o malakas na mga paghangin. Dala pa rin ng bagyong Egay mga kabombo. So abangan pa rin humamaya, no? Habang kumukuha po tayo ng mga dagdag na mga development sa ilan pang mga lalawigan dito ho sa ating bansa. Mula ho dyan sa Northern Luzon kung saan una pong nag-landfall. Ito hong bagyong Egay. Patuloy ho mga kabombo, no, sa paglandfall nito. In fact, kamakailan lamang, no, or kaninang mga mag-aalas 11 na una pong nai-report or nauna ho natin na ibalita yung tungkol ho sa paglandfall. Pangalawang landfall na ha ng nasabi hong bagyo dyan pa rin po sa bahagi po ng Cagayan, sa islang parte ho ito ng Camiguin Group of Islands na bukod tanging islang bayan ng probinsya ho ng Cagayan. So patuloy pa rin po tayong umuugnay mga kabombo habang nagpapatuloy din yung malakas na pag-ulan at malakas na mga paghangin dyan sa Northern Luzon. Karagdagan sa mga balita ho natin, mga kabombo, nagpapatuloy din sa pagbibigay ng ayuda ang Department of Social Welfare and Development sa mga kababayan po natin na kinailangan na pong ilikas at patuloy pong nananatili sa mga evacuation center dito ho sa ating bansa. Marami ho sa mga kababayan po natin, maliban dyan sa Northern Luzon, ay nananatili din sa evacuation center dyan sa bahagi po ng Mindanao. In fact, ang Department of Social Welfare and Development ay nagbigay ng mga ayuda sa mga pamilya at mga individual dyan sa bahagi po ng Mindanao na apektado ng Typhoon Egay at eto hong pinalakas na habagat o hanging habagat. Iniabutan po ng cash at mga food packs ng naturang ahensya ang mga nasabi hong mga evacuees sa pamagitan po yan mga kabombo ng mga family food packs dinala ho ng Department of Social Welfare and Development mula ho dito sa Central Office patungo ho dyan sa bahagi po ng Mindanao upang maipaabot sa mga kababayan po natin na naririyan sa mga evacuation center. Kaninang umaga, mga kabombo, nagdala din ang Department of Social Welfare and Development ng mga karagdagang mga non-food items sa ilan pang mga residente dyan sa bahagi po ng Mindanao para ho magamit ng mga evacuees o nitong mga kinailangan ng ilikas ng mga kababayan po natin. Sa suma total, sinasabi ho ng nasabi hong kagawaran na umaabot na sa mahigit 1.1 million pesos ang naipamigay ng nasabi hong kagawaran sa mga evacuees dyan sa bahagi po ng Mindanao. Habang nagpapatuloy pa rin ang pagkuha nila ng datos dito ho sa bahagi ng Luzon dahil sa patuloy na pagdami ng bilang ho ng mga evacuees o patuloy na pagdami ng bilang ng mga kababayan po nating naapektuhan ng Typhoon Egay. Sa iba pang mga balita, mga kabombo, tumutulong din ang Armed Forces of the Philippines at ang Philippine Coast Guard sa repacking ng mga family food packs. Kasama na po dito yung mga non-food items na dinadala na ho ng Department of Social Welfare and Development sa mga kababayan po nating apektado ng typhoon o ng Typhoon Egay dyan sa bahagi po ng Northern Luzon. Samantala ho muna. Dagdagan pa ang balita sa ibayong dagat dahil nagdeklara ng 60 araw na state of emergency ang Ecuador dahil na nga rin dito sa karahasan na nag-iwan ng
sa kanilang mga piitan. Ito ay kasunod na rin ng serye ng karahasan na nag-iwan ng 18 na mga preso na nasawi. Nasa 2,700 namang mga sundalo ang dineploy sa nasabing mga piitan upang mabawi ang kontrol at kumpiskahin ang mga armas at iba pang iligal na bagay. Kasunod na lang ng riot na sumiklab noong araw ng linggo sa pagitan ng magkaribal na gangs sa may Guayas 1 prison sa port city ng Guayaquil na mayroong mahigit 5,600 na mga bilanggo. Ayon sa Prosecutor's Office ng Ecuador, nasa 11 katao ang nasugatan sa nasabing riot kung saan isa sa mga nasugatan ay miyembro ng security forces. Inihayag naman ng gobyerno ng Ecuador na ganap na nilang nabawi ang kontrol at kaayusan sa nasabing piitan. Una nga rito, ang mga riot sa pagitan ng magkaribal na grupo sa mga piitan ng Ecuador ay kumitil na ng 420 buhay simula pa yan noong taong 2021. Luzon, Visayas at Mindanao, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula ho dito sa Makati News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ay 1 minutos na nakaligad sa takna sining nga alas 12. Balik na diri sa pagpangalagad sa nga bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining nga mga kabombo. I-check nato ang una sining balita imbukada karon nga balita with a bombohana andasa. May kantanan sa statement diri sa National Telecommunications Commission. No, may kantanan sa SIM card registration. Sa aton sining nga mga kabombo kung sa diin nagtakop na or ang deadline sini kag inalas 12:01 sa kaagahon. I-check naton si Bombohana sa report. Please come in. Nagtakop na kahapon nga adlaw Hulyo 25, 2023 ang pag-register sa mga SIM card. Sa interview ng Bombo Radio kay Atty. Deo Verheltan, Legal Officer sa National Telecommunications Commission Region 6, iya ginpahayag na nakalabot sa 105.9 million ang successful nga nakaparegister sa ila SIM card isa magtakop ang deadline sini. Nga kung sa diin, nagapresentar ini sang 63.0% sang total number of reported nga active SIM subscribers as of December 2022. Ang amo nga numero nakasulod sa target sang National Telecommunications Commission na may minimum target na 100 million subtob 110 million nga maximum target ang makahingabot as sa deadline. Suno sa iya, alas 12:01 kainasang kaagahon Hulyo 26, 2023, ginumpisahan gilayon as ang public telecommunications entity ang pag-deactivate as ang mga unregistered SIM. Ginapa-expectar man nga madula sa gilayon ang mga signal kag services sang signal provider. Apang hatagan sila sa tsansa in accordance sa rules and regulations sa Republic Act 11934 o kon Subscriber Identity Module SIM Registration Act. May ara sila sang 5 kaadlaw na grace period. Ini nagakahulugan nga kung maka-deactivate ang imo SIM, pwede ini siya ma-reactivate sa mga malapit nga telecommunication branch kag pagkatapos sina, pwede nyo na magamit liwat ang inyong mga SIM card. Ang himuon mo lamang diri amo ang pag-register sang SIM card within 5 days nga grace period. Kung magabakal ka man sang bag-o nga SIM card, pwede mo ini siya mapa-register anytime kag magamit kay ongoing man ang pag-register kag gina-emphasize gid nga ang amo nga deadline kahapon Hulyo 25, 2023 para gid lamang sa mga existing SIM card ukon ang mga ginagamit naton nga mga SIM card currently. Nagapalabot man ang National Telecommunications Commission Region 6 sa mga wala kahingabot sa deadline nga hingabuton gid nila ang pag-register sa ilang mga SIM card sa sulod sang 5 days nga grace period nga magatakop sa Hulyo 30, 2023 sa mga malapit nga telecommunication branches kay kung hindi permanente na gid nga hindi mo na gid magamit ang imo nga SIM card. Nadala man sa layi nga libre ang pag-register sang SIM card apang ang deactivation process lain naman na iya nga serbisyo. Kag wala ini madala sa layi kag magadepende sa sari ka telecommunication. Amo na nga importante gid ang pag-register sa ginhatag nga 5 days grace period kay may posibilidad nga base ang iban nga telecommunication company mag-apply na sa sila ka mga charges sa pagpa-reactivate as ang imo SIM. Yari bala kay pamatian naton ang
Kahayag ni Attorney Deo Verheltan, Legal Officer sa National Telecommunications Commission, Region 6. As of yesterday, no, we have already 105 million na mga registered SIMs, no, based on our data. This is approximately mga 60% of the recorded activated SIMs since December 2022. Now, according sa NTC Central Office, no, this is already the minimum target. Kaya ang target naman sa NTC is 100 million. Ang maximum target is 110 million. So, ang target naman sa DICT is 70% of the activated SIMs. So, natapos na atong deadline. So, kagina, sang aga, mga 12:01 a.m. sang July 26, 2023, the public telecommunication entities or tanan na mga telcos naton nagaumpisa na sila di-activate sang mga unregistered SIMs. So, kung wala nyo na pa-register inyo ng mga SIM cards, please expect them na madula na ini signal hindi nyo na magamit ang mga services sa ato na mga service providers. Pero, may last chance ka mo, no? In accordance with the rules and implementing rules and regulations ng ato ni Public Act 11934, may ara ka mo 5 days na grace period. Once your SIM card na deactivate ini, no, pwede nyo ipa-reactivate sa telco branch na malapit sa inyo. Kag after the reactivation process, magamit na inyo na mga SIM card na. How do you do the reactivation? Kailangan nilang ipa-register ang SIM card nila. Pagkatapos ng grace period of 5 days, kag wala man gapon ka mo nag-avail ng services ng telco for reactivation, hindi nyo na magamit ng inyo na SIM card. Baka na nakamusang bago na SIM card kag pa-register ina. So bali sir, Hello? sa sir, kung maging bakal ka nga bago nga SIM card, so saan na siya pwede i-register sir? Ongoing, even now, if you will buy a new SIM card, no, because based on our law, ang deadline ng Manabi is for existing SIMs, not for new SIMs. So the July 25, 2023 is concerning mga existing SIMs, meaning ginagamit ito ng SIM card. But if you will buy a new SIM card, pwede nyo ina magamit upon registering it sa inyo ng mga service provider. So wala problema na because nakabutanggit mismo sa aton layi na ang bago na SIM card should be in a deactivated state. And the only thing na ma-activate na is to the registration process. So kung magbakal ka mo sa mga retailers, authorized retailers, sa mga telco branches, dapat na nila ipa-register before ma-activate ang imo na SIM card. Nga na-deactivate nga SIM card sir, ano yung mga mensahe? Okay, so kung na-deactivate imo SIM card, pwede gid ka mo kapare-activate ina as long as within the 5-day grace period. So tandaan naton no na ara gid nakabutang sa layi, once the telcos will automatically deactivate your SIM upon the lapse of the deadline, you can reactivate your SIM card within 5 days upon deactivation. So how do you do that? Kadto ka mo sa telco branches kag i-register ang SIM na ina para ma-reactivate. Now that is your last chance. Kung hindi ka mo ka-avail sina, then of course, ma-permanently deactivate na imo SIM card kag hindi mo na gid magamit. So ang imo lang gid na option is magbakal sang bag-o na SIM card kag pa-register. Te sir, may bayad bala ina sa pagpa-reactivate sa bagong SIM card? Okay, kung tanawon nato ng layi, ang SIM registration process libre ina. Okay, magpa-register sang SIM registration process. Pero ang reactivation lain na sa na serbisyo. So depende na sa telco. Ay kung butang naton sa layi mismo, aragin mismo sa layi na libre ang SIM registration process. So ang ato tani mga pumuluyo before sang deadline nagpa-register na ina. Kay unlike sa mga other government na mga services na kailangan di ka mo magkadto sa mga government na mga branches or telco, pwede ka mo ka-register sa inyo na panimalay, sa inyo na mga lugar kung diin ka mo, you just need a signal and a Wi-Fi connection. So, amo na tani ang purpose nga aging extend ini ang layi naton para tagaan sang tiyempo para magpa-register ng mga Wi-Fi ka pa-register. So, amo lang na ang sa layi naton ang libre ang ang pag-SIM register, libre na di dapat manupot ang mga telcos natin. Ang reactivation process why nakabutang sa layi naton no if this is free or not. So, ang telcos na iban for the 5 days laban-laban ang ila offer na librehon pa na nila. Okay? So what I'm trying is after the 5 days grace period. Basi there will be the charges sa mga services na i-offer sang telco. Except of course sa SIM registration process kay libre gid ini. Kaya aton nabatian ang pahayag ng Attorney Deo Verheltan. Pangmutsam.
Alright, so may tsansa pa nga ang wala makahingagaw, pwede pa iya nga makaparegister pinagi sa 5 days grace period. So 5 days grace period, masugod na bisubong adlaw, mayara sila until July 31. Ang sarang pa iya nga makahingagaw pa, Bombo Hana? July 30. July 30. Okay, July 30. So hasta na lang din na. Why na isang ulo extension pa kay lawig na to extension sang nakaligad sining ginplastar ang deadline, ang orong panibago sining deadline, Mumuhana? So, bombot siya manawig na nga nga extension kada urihan nila nga chance mo na nga ihingagawon gid nila i-reactivate ang ila SIM within the 5 days grace period. All right. Kini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo Hananda sa imo siniyang report. Ti sa mga kabombo naton dira. Tanan-tanan naman ginimo sa aton siniyang gobyerno, pinagi karon sa National Telecommunications Commission, may mga registration pa sila gani sa mga kabanuhanan nga on-site kag ginabuligan ang aton sining mga kabombo nga maparehistro ang ila sining mga subscriber individual module, no? Tikon why ka pa mo makaparehistro, ang diferensya ra naguro sa imo. Kag kon magbakal ka sang bago nga SIM, iparehistro mo man gyapon kay hindi man ina maggana or hindi ina ma-activate kung hindi ikaw makaparehistro. Nagakadapat kung ang imo siniya nga mga contacts importante, dapat i-register or naka-register na ang imo siniya nga SIM card. Sa aton sini nga mga tagpalamati kay kon patumbayaan mo na kag ibaliwala mo lang ti ikaw magyapon sini ang mapiktuhan ini sa tinutuyo banwa nga matapda ang mga pang-scam. Magluwas sa pagpang-scam ti ining mga pangilkel kag nagkalain-lain pagin sini nga pamagi sang pagpanunto pinaagi iya sa pag-send sang mga text messages, so on and so forth. Mayara pagin sumong iyang pati ang imo cellphone or cellphone, imo sini nga social media account gina-hack. Kung sa mga abroad Bombo Omel, tawag sini sila mga hackers. Pero kung mga local lang, for example, within the city and province of Iloilo, wala mo kung anong tawag sa ila? Baghak. Kung mga sagwa, mga international, tapos ginhack pang ila ang imo social media account or whatever, dira ginhack nila sa imo, hackers ni sila. Pero kung mga local lang, mga baghak ni sila, sa aton sini nga mga kabumbo. Grabe, no? Why pa gani? Segundos lang mo. Segundos lang. Ang kilala mo ti why nanad kang nasawahan nga ibutang dira ang iya sini nga nawong. Pero ti legit na yang account. Inislan. Why nga? Segundos lang niya bumumel, no? Kung ano to yang profile picture sa lehitimong account, ang isa ka ano ning tawag nila, clone account or kung sino ning anong mga plastada sina diri kay hindi man tabi amo sina ka teke gid mo. Kung sunod man dayon. Tibot ko lang isa ni sunod ja pagid. Kung masunod ja pagid ay balik ko na lang to ang ibalik ang balangon lang to kilala ko ay balik na lang ng nawong mo. Hindi man ang nawong mo nga wipe lang mapalitan ka espalto. 44 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Tiyan mo man lang nimo kay hamako nimo banwa pila na sa mga opisyales na diri sa syudad sa Iloilo, just like Mayor Jerry Treñas, Vice Mayor Ganson, no? Nabiktima na sa mga pagpanunto bala ginagamit ang ila siniiyang pangalan. May nagtawag kuno nga number, may pa-reserve gamit ang social media accounts ang amo sining nga opisyal,
Ti karon pag abot na sang order, waya sang ginalungungan ang mga opisyal naton. Ti ang makaluluoy sila diraya sa aton sini nga mga kabombo, hindi man yang aton sini nga mga opisyales. Ang kaluluoy sila dira, for example, sa mga establishment or mga naganegosyo sa pagkaon nga ginorderan sang tuman kanamo. Huol lang niya matuga sini sa mga opisyales kiti. Siyempre, sarangan man na guro ni Mayor magbayad kag ni Vice Mayor Jeffrey Ganzon. Ti ina kon bayaran nila. Ti paano abi karon kung hindi man niya magbayad naton sino mga opisyales. For example, hindi ka man niya damo kwarta tapos may nahikaw lang tuya sa imo, gingamit imo sini nga pangalan sa pagpa-reserve sa pagkaon, sa pag-order sa pagkaon or ano dira nga mga balaklon. Tapos ti ipit-ipit man sumong imo sini nga bulsa. Hugot man sumong imo sini nga paha, ti karon dilibiran kanimo yung worth 5,000, worth 10,000 karon dira. Nga balayran sini nimo, ti bayaran mo. Ay why ka man sina nag-order? Ti masubo, sa aton sini nga mga kabombo, kung may nagautoy-utoy kadlaw, kung ang kilala ko pa, kung may naga-dice-dice laughing, ti may naga-dice-dice crying man sa aton sini mga kabombo, sa kabuhatan sining mga manugtunto gamit ang subscriber individual module. Kag ang iban pagin sinibaw, ti maghalong-halong gin sumong. Hilabi pa sa mga sa social media ang mga accounts nyo, sa mga nakakilala dira or may kilala kamo nga may nag-message sa inyo mahulam kwarta, may amo sina kung may contact number man lang kamo sa ila, tawagin nyo gid. Tawagin nyo gid, nagapasend Gcash, tawagin nyo gid. Sa aton sinamatag palamati nga mare, nag-message ni sa ako ng imong amo ning account sa social media, kinanglan mo imang kuno kwarta. Para nga sigurado kag hindi nakita mabiktima pa sang mga scammer gani. Kag gilayon yun ning i-report sa anuman nga social media platform. 47 minutos na kaligad sa takna alas 12. Sa aton sini nga panumbalik ka banwa, remind ko kamo padayon nakita nga nagabaton sa inyo sini nga nga inyo sini nga mga entries for week number 1. Para sa aton sini nga swerte sa palengke 2023 promo. 6.5 million pesos total prizes nationwide iga panagtag. Sa aton sini nga mga tag palamati, remind ko kamo nga pwede na kamo nga makahulog sa inyo sini nga mga entries. Sa aton sini matag palamati, ano nga mga premyo, pila ka pamaagi agud nga magdaog ikaw. Balikan tay ni sa aton sini pre nga pangalagad, lakip na ang report diri ni Bombo Chari Sumagpao. Ang Iloilo Police Provincial Office nagpasa na sang informative report dito iya sa PRO6. May kantanan sa sining miyembro sang Philippine National Police nga ginatudlo protektor sang durugista, nagabaton 5,000 kada simana. Balikan tayo ni matapos sa pila ka-importante nga mga panumnumon. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 23 to 29, 2023. Sa sining nga ulihing nga Sabado sang Hulyo, ang mga kantang mostly nagikan sa past millennium ang liwat nga magadominar sa bilog nga area sang Plaza Mayor sang Plazuela de Iloilo. Kaupo ng Technocrats Band, mag-kick off alas 6 sa gabi
sa Hulyo 29 sa tiun sa musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mugs kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo sa Hulyo 30 Domingo. Imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa Latolda magasugod alas 11 sang aga. Sa tiun sang misa magpangamuyo kita sa Ginoo nga makatuon kita nga lubos nga makapatawad sa mga nakasala sa aton, agud nga mapatawad man ang aton nga mga sala. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community in a progressive country in 2023. Pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahin na sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang iligal nga droga.
makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabatan sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang serebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyan. Philippine Standard Time, 57 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Chari Sumagpao. Aton sining iplastar ang latest update. May kantanan sa sining isa ka pulis nga ginpiait sang high value individual or high value target nga nadakpan sa isa ka bypass operation. Atong sang damlag lang ginpiait yang ati may ginahatagan ko na sang simanal nga 5,000 pesos kag nagadepende pa ini, depende ini sa mga sa dalagan sang negosyo ko. No, kung kaysa kung magdako-dako ang baligyan ay ti dako man ang hatag ko kay Sarge. Ara na kuno sa regional office ang informative report na tuhoy sa sining police nga nagaserbi protector sa mga durugista. Si Bombo Chari Sumagpao may follow-up report siya. Sa report, please come in.
ginpasa na bombochamp sa nga Iloilo Police Provincial Office ining informative report na tukoy sa pulis sa subong nga ti ginaaligar ginatudlo nga protektor sang drogista sa bahin iya sa nga banwasang Pototan. Kag ini ang ginkumpirma sa aton ni Police Colonel Ronaldo Palomo, ang Provincial Director sang Iloilo Police Provincial Office nga ti ginpasa na gidman sang iya sini nga talatapan sa bahin niya sang regional headquarters ining nasambit nga report kung sa diin ang ang sulod no sining informative report amo ang sang pagkustodiya nila sang Iloilo Police Provincial Office diri sa protektor nga pulis nga ti amuning naka-assign sa may Pototan Municipal Police Station nga kun matandaan sang aton nga mga kabombo amo ini siya ang ginmensyonar sa nga isa man ka drogista nga high value individual man nga ginkanta no ining drogista amo ang ginkilala diri kaya Robert Christian Dakara kaga ginkanta niya mismo ini nga pangalan sang pulis nga na-assign sa may banwasang Pototan nga isa ka police staff sergeant kag iya diri ginkanta nga kada semana ginahatagan niya ini sa nga 5,000 pesos. Amo man ini ang sa bahin man sang kapulisan sang banwasang Pototan ang nagkumpirma man nga ti amo ini ang rason kalabanan nga kun kaisa nagakabuklo ang ila sini nga operation gali kay ti amo ini may ginaaligar gali nga pulis nga naka-assign sa amo nga banwa nga amo ang ginatudlo gali nga protektor sa nga illegal nga droga, illegal nga aktibidades kag ti nahibaluan nga ti may sa monitoring man sang kapulisan nahibaluan nga magluwas gali kaya Dakara diri nga amo ang nagahatag sa iya sang 5,000 pesos kada semana. May ara pagid nga mga nagbuyagyag diri nga mga drogista nga 3 na kabilog nga amo ang nagahatag man sa nga payola diri sa amo man nga pulis. Sa nangin interview sa Bombo Radio kay Police Colonel Ronaldo Palomo, iya ginpahayag nga ti kagapon nga adlaw ginpangita naman gali sa nga Regional Director sang Police Regional Office 6 si Brigadier General Sidney Villaflor ang nasambit nga informative report. Kag suno sa iya, napasa naman niya kagapon man nga adlaw ining informative report apang posible wala lang nakaabot pa sa opisina gid mismo sa nga regional director. Ang sa subong iya ginahambal nga tiyang investigation nila ang report parte sa ila sini nga investigation amo pa ang ila sini nga inugpasa. Kag ti ginmanduan naman ni Colonel Palomo ang investigation section nga ti dapat maka-establishar gid sa nga mabaskog nga kaso kontra diri sa pulis. Suno sa iya padayon pa man ang pag-validate sang statements diri nga ginkantaman sang drogista nga ti si Robert Dakara kaga padayon man ang pag-monitor man sang iya sini nga intelligence operatives. Sa subong waay pa makuhaan sang investigation section sang Iloilo Police Provincial Office sang statement no ining si Police Staff Sergeant nga ini nga ti hasta sa subong waay pa man nabuyagyag sang kapulisan ang iya gidiri nga pangalan. Ang depensa naman ni Police Colonel Palomo diri nga ti sa umpisa pa lang nga daan wala na nila gintago ining balita bombochamp kay ti sa nakalabot man kay Colonel Palomo nga ti pipila diri ka mga pumuluyo sang probinsya sang Iloilo amo ang naga question kon mabaskog bala diri ang investigasyon nga ginahiwat subong sang kapulisan naton sa probinsya kay ti mismo personnel man sang provincial headquarters ang ila sini nga ginakandakan sang investigation. So depensa ni Colonel Palomo ay maniya gintago nga daan ginpa sa publiko dayon ining nasambit nga balita. Kag ti nagapasalig siya nga matuod kag intsakto ang investigasyon nga ginakandak sang iya kapulisan apisar pa nga pulis man niya mismo ang involbado. Wala siya may ginatago sa publiko gapakita nga wala niya ginaproteksyonan ang hanay sang iya sini nga kapulisan basta mapamatud-an nga ti ang kompleto ang ebidensya kag ti ang pulis amo gid man isa ka protektor sang mga drogista. Yari bala pamatian ang nangin interview sang Bombo Radio kay Police Colonel Ronaldo Palomo. Actually, ang ginpasa naton sa Police Regional Office 6 no is about the informative information regarding the report dun sa Lowy unit natin, especially sa pagkandak sang custodial report no during the after the arrest.
but the informative report regarding sa custodial debriefing information ang suspect ang ara sa custody sa Pututan Police Station. Ginsubmit natin, gin-forward sa atin sa Regional Director, and then sang kahapon, pinangita na sa Regional Director natin kundi ang papel, and we informed him ato na sa office sang regional office. Siguro wala pa kaabot sa table sa ating Regional Director. So sa pagkandak sa investigation, we already directed ang ating investigation section to establish a case against the person. Ang report sa akon sang akon investigator kahapon, forwarded it sa intelligence community natin for further validation sa statement sang suspect. Sir, ang pwede mahambal kung ano diri ang statement man sining pulis nga ti ano ang depensa niya sa kaugalingon niya nga ti ano gid man may connection gid man bala siya diri sa ginapanghambal sini sang drogista nga si Dakara. So far wala pa gin-require sa aton investigation section nga mag-submit siya sang iyang sinumpaang salaysay, no? Kaya we could not speak before him kung ano ang iyang statement regarding that matter, no? Unless nga masubmit siya sang sinumpaang salaysay niya. Okay, so bali ang aton nga investigation nga padayon paghihapon sa subong, sir. Yes, padayon paghihapon ang aton investigation. Sir, damo nagapamangkot no nga mga pumuluyo nga ano kabaskog ay handiri ang investigation nga ginakandak sang Iloilo Police Provincial Office, knowing nga ti police man ninyo sa IPPO ining ginakandakan ninyo sang investigation. Kami sa IPPO sa umpisa pa lang nga daan, wala na namang ginatago inang insidente nga kagin devolve na naton dayon na sa publiko, no? Nga nagapakita nga wala gid kita yasing may ginaproteksyonan sa aton yahanay basta sa pag-abot sa droga, no? Sa illegal nga buluhaton sa illegal droga. So wala gid naton na ginatagaan, and I am assuring everybody, especially the Ilonggos, that we are conducting investigation, a fair and partial investigation. Nabatian sang aton nga mga kabombo si Police Colonel Ronaldo Palomo, ang Provincial Director sang Iloilo Police Provincial Office. Dugang padira bombo champ subong ati ang napasa pa lang niya sa bahin sang Regional Headquarters amo ang informative report. Gati ang investigative report diri amo pa ang padayon nga ginaubra subong sang aton nga Iloilo Police Provincial Office sa subong ang Police Staff Sergeant nga amo ang halin sa banwa sang Pututan, amo ang sa gihapon no sa Provincial Personnel Holding and Accounting Unit, kag ti matapos ining investigasyon sang aton sini nga sang nasambit nga talatapan, iga-submit man ini ang investigative report nila syempre sa Police Regional Office 6, kag ti pagahulaton kun ano gid man ang sunod diri nga lihok sang talatapan. Kung may kamatuoran gid man bala sa aligasyon diri sang drogista nga si Robert Christian Dakara, kung may makit-an nga balasihan ti diretso kasuhan gid sa nga kaso administratibo kaga kaso kriminal ining nasambit man nga Police Staff Sergeant. So ginapasiguro diri ni Police Major Rolando Aranio man ang spokesperson sa nga talatapan nga ti ginapasiguro nga maid-id ang ginakandak nga investigation sa subong, kag ti isa man diri nga ginalantaw Manila nga basi may ara no posibilidad nga may malisyaman ang ginkanta sini sa nga nasambit nga drogista, kung sa diin ginpagwa gid ang pangalan sining pulis, kag ti hindi man gusto sang talatapan nga ti gubon ang pangalan sang pulis kung mapamatud-an nga hindi gid man gali matuod ang aligasyon, kay ti posible gahimo-himo man istorya ang ining drogista. So gusto gid sa Philippine National Police subong una ang kaklaruhan, kagti kun matuod ang aligasyon siguraduhon Manila nga manabat ining pulis nga gikan sa may Pututan, kay ti ginapasiguro nga wala gid nila ginatolerar sa provincial headquarters ang mga amo sini kaangay nga mga buluhaton. Yari bala pamatian ang dugang diri nga pagpahayag ni Police Major Rolando Aranio.
ang aton sining investigation is nagapadayon no regarding diri sa isa sa mga personnel naton nga gin-allege nga nangin protector sa isa diri kanadakpan naton nga subject sa bypass operation nga si alias Arki Dakara no dito sa Banwa sa Pototan. No kag sa subong nagapabilin siya sa aton sining provincial personnel holding an accounting unit no. Waiting kita kung ano ang maging action taken dari sa PRO 6 regarding sa iyang assignment. No, ang report i-submit nato nina sa higher office no para kung ano naman dira ang next nga nga maging lihok no sa aton nga Police Regional Office 6, particularly no kung ang aton sining nga mga result ka investigation is may kamaturan sa gin-aligar ni alias Arki Dakara nga nanging protectorya ang concern nga police naton dito no. Kag of course kung may ara ina sang balasyan meaning makitaan sang ebidensya sang kapatuoran ang appropriate naman dira nga nga kaso ang i-file sa yan no. Of course ang pinaginadak nga administrative case. So considering ang imposable penalty just in case na makitaan ni Bombo Charles ang ebidensya o kamaturan ang is seryosong kaso ang tubangon niya. Kag ang imposable penalty kana di posible dismissal sa serbisyo, then ang may jurisdiction na di nga magikapot sang kaso nato ng aton sining regional office. Pag makitaan ini sang ebidensya, so posible pasakaan kita ini both administrative kag criminal case. Natin mo kita na nga ang ginakandakit nato na ding investigation una is may deed no ginatutukan gid ini. Kaya of course hindi man kita gusto nga karon kung mere allegation lang gid no karon ba isa man natin kaginalantaw naton base kung may malisya man ang iyaya ni alias Arki nga pagpagkuha sa ngalan sang 20%, hindi man kita gusto nga may mga kaupdanan lang kita sa serbisyo nga lang gid no, gubon lang gid sa mga drug personality. So ang isa natin katuyo gid naton una is maklaruhan gid ang tanan-tanan kung may araya sang kasalanan dapat manapat gid. No kay tiway gid ini ginatolerar ina sa aton nga organization ang mga pareho siniya nga mga bulaton sa aton kaupdanan. Of course, kung mapamatudan man during the investigation nga hindi man matuod ya ang ginaligar ni sang sa aton sining subject sa sa drug bypass operation naton, din maklear man kag matadlong man naton ang information nga hindi dili matuod kag di nagabuhat-buhat ng isang istorya ang aton nga subject person. But isa lang na di ang aton nga ma-assure no, ang ginakandak naton di ang investigation is una impartial gid ini no, ay kita na di may kinatabon-tabunan, way kita na di siya may ginatago nga nga mga bagay. Nabatian sang aton nga mga kabombo si Police Major Rolando Aranyo ang spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office. So kapasalig Bombo Champ ang talatapan naton sang kapulisan diri sa provincial headquarters nga apisar pa nga ti may aligasyon subong nga ginaatubang ining isa ka pulis nga ti ginatudlo nga protektor siya sang mga drugista sa bahin sang Banwa sang Pototan. Ang kapulisan naton niya padayon sa gihapon. Bombo Chari? Nagakadapat aktuhan gila yun ini sang IPPO. Nagakadapat nga sa mas labing madali nga panahon mahitso na nila whether it is true or not. Kay hindi lang niya lang ulango nga aligasyon mo mutsari mo. Hindi niya siling bahaw-bahaw nga aligasyon nga si Sarhinto amo ni ginahatagan ko 5,000 kada semana. Depende man sa baligyanay sa illegal nga droga kung makadako-dako, tidako-dako man ang hatag ko sa iya kada semana. No? Ano bala ang kampanya sang aton siniyang previous administration? No? Kag apisar nga dumidyo mambal naton hindi amo sina kainit ang kampanya batok sa illegal drugs sang Marcos administration, but ang liderato sa Philippine National Police
ang tuman iya kahugot or mambal naton luyag niya nga malimpyuhan ang hanay. Dumduman mo tong mga matagas nga opisyal kagapon pila to sila 18 ang mga ginbaton nga mga resignation, courtesy resignation, bangod nga ginpausisa sa 5-man team to nga kung bala ini sila may makitaan sang any link sa illegal drugs. So nagakadapat gid nga mapadasig kag sa labing madaling nga panahon mahibaluan kung anong resulta nga man nga ginadalian ta inihaw. Kay samtang nagalawig ang simpo nga kuno ginaimbestigaran ara ng informative report, in fairness man sa pulis nga ginatumod, maagi sa due process, insindihan naton ina. Pero samtang nga nagalawig ang simpo nga hindi ini mahisayran, wala sang specific answer bala kung matuod adtong aligasyon sang durugista, kung palapaw lamang adtong aligasyon sang durugista, para nga maklear man ang pangalan sining pulis nga ginapatuhoy niya eh. No? Pero kung magalawig sini ang tion sa nasiling ko na diri naman kag magatubo sa liwat ang pagpangduwa-duwa sang mga pumuluyo. Nga mambal sila ay basi hindi lang na siya ang nag-aisahanon nga nagabaton. Kung sa mga Tagalog pa, baka hindi lamang siya nag-iisa. Basi damo panada sila, it so happen nga siya lang tong ginpiait. Sang high value target nga to. So amo na nga luyag naton nga sa labing madaling nga panahon mahisayra na kung tuod ginman bala ang hambal ni RK, ni alias RK, high value target sang amusan to nga bypass operation. Kag kung gingamit ya lang iyang pangalan sining pulis kag why ginman siya sang kailabtanan na bumbotsari sa mga kasubong silang aktibidades. Amo na gani Bombo Champ no kay ti suno kay Colonel Palomo nga ti sige man ang pagmando niya paghatag sang direktiba sa iya sini nga investigation section para mapadali na ini kay ti mismo gani ang informative report ginapadalian man ni Brigadier General Villaflor kag ti gapakita lamang ini nga ti dapat ipakita nila sa mga pumuluyo nga seryoso sila sa kampanya Manila sa internal cleansing program nila kay ti ang punto diri man sang kapulisan naton diri sa probinsya kag sa rehiyon nga ti mabalik ang pagsalig diri trust kag confidence man sang mga pumuluyo sa kapulisan. Pero ti sa subong batyagan man mismo ni Colonel Palomo nga ti damo sang opinion diri ang mga pumuluyo kag nakaalarma man kay ti syempre amo ning aligasyon nga isa gali ka pulis ang nagaprotekta man mismo sa mga durugista sa bahin niya sang Pototan. Pero ti dapat may validation gid kag ti ginapasiguro Manila nga insakto kag matuod ang ginakandak nila nga investigation kay ti kun posible nga guilty gid man kun mapamatud-an nga guilty ti pakasakaan gid sang nagakaigo man nga kaso ini nga pulis. Pero kun mapamatud-an nga ti ginhimo-himo lang kagagin kanta lang ang istorya nga ini hindi gali matuod ti malimpyo man ang pangalan sinisang sarhento nga ti naka-assign niya sa Banwasang Pototan. All right. Ini si Bombo Chari Galia sumagpao para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat gid da Bombo Chari sumagpao. Naibaluan man naton nga maayong effort sang IPPO in terms karon sa illegal drugs, batok sa illegal drugs. There was a time nga mga himata sa durugista ang nagapalabot sa information para nga ipadakop ang ila sini iyang himata kay nagaduso sa illegal nga druga, nagagamit sa illegal nga druga, nagaduso sa illegal nga druga, so on and so forth. Ara na kung tani banwa, no? Nga hugot na ang pagpangunyapot sa mga pumuluyo, nagasalig na sa aton sini kapulisan. We do understand nga may mga due process pa nga nagakadapat sinipag nga agyan ang nasambit karon iya nga reklamo batok iya sa isa ka pulis nga assign sa Pototan Municipal Police Station. But nagakadapat sinibanwa nga mag-agigin man sa proseso pero
madasigo naton. Naibaluan ko nga si Police Brigadier General Sidney Villaflor nagadali man ini. Kayang iya siniyang nakita nato ng iya sini nga main focus. Among unahon niya internal cleansing. Kita mo may mga on the spot drug test nga ginpatigayon una dito sa Police Regional Office 6. Tapos nagapang police station na ini siya sa Bugos nga Western Visayas. Kita mo may nagpositibo dito iya sa may Negros Occidental. May nagpositibo man na nga ara lang dira within sa Campo Delgado. Mas patal karon iya nga istorya nga daan amo man sini banwa ang mga ginhalinan sang pipilak iya ka mga kontrobersyal nga kaso nga nagkalinabo sa mga nagliligad nga tuig, just like kamalasang mga palusot to nga illegal drugs, tigin pamangkot kung siyot ang iyani, why sa may mako. Pero sa uli, singin padalman, natumod, nga ang nagapanag-iya sa tugali, pulis. Ari banwa may nagpahayag, may nagtuad, nga may pulis siya nga ginahatagan sang kwarta. Kag mag-aakto bilang iya sini nga protector, informant. Every time kuno ya gani banwa nga may mga operation dira sa banwa sang pututan, buklo sila kay bangon na ni sa sining gina pahamhaman dira ang partikular nga pulis gani sang durugista sa aton sini makabumbo. Pero hindi taman niya ma-discount nga basi kung palapaw lamang ining istorya kag gusto ya lang idiin ining certain police sergeant or staff sergeant para nga gubon siya. Hindi ba? That is why nga para nga hindi na maglawig kag hindi na iya magtubo, hindi na manalingsing, hindi na magbunga ang pagpangduwa-duwa sang pumuluyo. Kaya ara naman manami ng salig, grabe ng kapyot sang salig sang pumuluyo sa aton sini kapulisan sa IPPO. Hindi taman gusto nga bangod lamang sini banwa. Maamat-amat iya buya naman ang pumuluyo sa pagsalig sa aton sini kapulisan sa IPPO. We are hoping nga sa mga masunod sini may adlaw, may ara na sang findings ni, kumbaga pa. May resulta na ang pagpangusisa sa aton sini kapulisan, may kantanan sa ila kabaro nga ginapasuni, ginatudlo, protektor sang durugista sa banwa sang pututan. 21 minutos nakaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon, resolusyon sa pagpanigayon sang investigation in aid of legislation sang Committee of the Whole ginaduso. Ini may kantanan sa kontrobersiya nga nagaputos sa kooperatiba diraya sa city government. Kag mga mangunguma nagakangawa sa ila pananom bangod sa sige-sige nga pagulan. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum oras na. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo.
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio.
Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka 30 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Standby kay check naton si Bombo Jomar Villa, may flash report. May ginkanda kabay basta operation sa distrito Iyasang Lapas kag ginapasuni diri nga empleyado pa kuno ni. Empleyado sa ano? Oh, check tabi si Bombo Jomar. Jom sa flash report, please come in. Bubutam, subong lang, no? May kita gayon diri nga drug bypass operation sa may Barangay Don Esteban, Lapos, no? Lapos. Roger, no? Diri na siya din, no? Sa may Son Juan. Lapit-lapit kila ni di ko magsulod kadibla sa may arko di pa Don Esteban. Siguro alin di sa may arko do mga 80 meters sa ning kalayon. Tapos ang ining ginatiniran sining individual babaw dalom, no? Human ini sa may light materials nga ni do boarding house na dikit may nagaboard na diskilid. So diris may babaw natin kayo ni ang pagbaklanay adres ang sining suspected illegal drugs sa sining subject kag sa police poster buyer sa pagpunguna diris ang City Drug Enforcement Unit, no, o kon CDEU. Ang initial nga information nga ini siya ang isa diri ka government employee i-convert na diri dugay. Kaya rin ba di si Police Colonel, Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr., no? Based diri sa nakuha naton information, ang pangalan sining arestado, amo ni si Joe Jeric Bisnar. Joe Jeric Bisnar, diri Karbobo Champ. Kaya ang ibang diri data, gina-consolidate pa diri sa otoridad. Para sa dugang diri karon nga information kag ang inventory and going diri kung sa dintit diri na naplastar diri ang drug kag non-drug item ako ni sa pisipon tani adun na kadangat pa na di sa no isa 2 at 4 sobra 5 ka mga sachet sang suspected sa bukag ang ining bypass money ang cellphone diri nga na-recover man diri sa subject ariman kag ang pila diri karon ka mga non-drug item ang na-recover diri sang taga City Drug Enforcement Unit, no? Basi maka-initial ta kay Police Colonel Antonio Benitez Jr., no? Kung ano mga information diri nga na bato nila initially lang anay regarding sa sining bypass operation. Sir, initial information na sir regarding sa dakpan naton nga individual sa bypass operation. Ano kadugan na ni sir na monitor, sir? Yes, sir. Under surveillance siya, sir, for more than 1 month. Ano ang iya sa nga modo, sir? Paano ni sa magtansan doon naglawikit ang monitoring sa niya? Transport from one place to another, sir. Naglumpat. So, muna nga do mabudlahili sa dakpon. Ang confirmation nga government employees, sir, no? Sir, we are still validating but initially nagambal siya nga muna. Pero may mga ID naman ka mo nga nahawilan da? Pinapa-verify pa naman, sir. Sa ano, sir, sa syudad or sa province? Sa, I think, sir, province ang iyagi naman. Province, provincial capital, but we're validating. So, amo pa ng information diri. Anong mga na-recover na to, sir? Pilang tanan ka sa may initial na? Ongoing pa nga itong processing. I-update yung background, sir, pag okay na. Ang source siya kuno sa diga po, sir? May ginpangambal sa source, sir. Medyo ginpapala pa natin kasi malas na salan. Sige. Sa amo na, no? Ang ano background sang suspect? Abo mo cham? Amang ko ta si Colonel Benitez Bicon, ano background sang suspect kay aligasyon empleyado sa gobyerno? Amo gani. Anong background ni sir sang subject, sir? I think pusher sa packing sa pusher ng dari sa Iloilo City. Kagi na preso, sir? Verify pa naman sa province. Sige na pa-verify pag libabutsan pa. Address sa karon ando kang siniga detalye. Pero empleyado man siya, empleyado sang gobyerno? Amo na ang nakuha diri nga ID sa iyaya sang provincial capital. Amo nang nabasihan diri sa pulis pero gina-verify pa na karon basi kun
ano yala lagi pakita yala Andre. Aha. Protest pa verify pero may ID sa din no ginpakita diri sa ato sa pulis ang iya silang ID, probinsya Capitol tapos amo na bin nakapangalan diri siya as talom. Ang posisyon ang sa posisyon sir natumod ko na ng posisyon niya sa provincial Capitol. Wala may pa. So sige basikon maano ta dugay-dugay no makonsolidate na dugang sang otoridad kay giningagat adto si Sir Benitez diri bis baba sa kata dia no basta pag-check di ang latest diri karo kun natapos na ning ano di Vittorio diri sa Subong Metreon kay mataklas kini sa babaw mo tapos dis may babaw isa, dua, tatlo no may tatlo na di ko kwarto to paday nga kulang tawon ta do ano malani humanang ni sa light materials diri sa Subong tinion kung makita naton diri ongoing diri ang ang inventory asang otoridad sir masiding tabi kon pero tanan ka suspected illegal drugs ning recover isa, dua, tatlo, apat, lima, anom, pito, walo, siyam, bawo siyam gali no ka asasay isang suspected sa boss siguro isa niya boning by bus item mo ang gin-separate dire tapos may ari man ding kwarta no siguro boning agin hatag isang police officer bayarta may pouch man di tapos ang cellphone no nga ginapremyahan ni giro sang sang yan sang subject ni sa sining by bus dire convoy bus operation diri sa Subong nga mga tinion diri karon Bumbutsam no gamay-gamay lang siya di nga kwarto siguro do mga isa ka pa kag duwa no 1.2 meters ni ang kalaparon diri sang iya siya di nga kwarto ko sa dito dahil nagtikayon diri karon nga nabaklan sang sining suspected illegal drug sining subject karon sa may bus operation basta makatinguha ta kay kay Judge Direk akon anong pagiging latest excuse na sir ready pero pagpita tayo kamay sir sir Judge Direk man no Judge Direk Bisnar ano ka na guys sir ka engage sa legal drug no comment sir no comment pero ang latest trabaho mo sa provincial capital anong gitong specific mo bra sir administrative works. Ano na? Administrative works. Administrative works, oo. Kasi sino nga department? Ano nga department? Yes, sir. Sige. Ano kadugay sa Capitol, sir? Sana 5. 5 to 6 years. 5 to 6 years. Kaya na baligya ka dugaw? Regular ka na ganita? Di ka engage ka sa illegal drugs, kabligya ka? No comment. No comment. No comment. So, damo imo sa din ka nagakwa sa imo nga supply? Din mo ni nakuha pa supply mo ni sir? No comment. No comment. Nga ano comment no comment. Nga aga ni makunta nga ano comment Di nga ano comment sir diri sa Subong Matanion ti anong mambal mo tingin na tikayon kanin baklan di sa Soledado kung no comment ka sa engage sabi ko so o ano ti gagamit ano ato no kulugay na na di karon ang sa Capitol mo to mga pilano 5 wala 5 to 8 8 6 Di siya ko nga opisina? Sa hindi yan lang ma-mention kung sa nga department or administrative kuno do more on paperworks. Pabutsam ang iya si regular siya kung job hire. Regular ka na da sir no?
Casual job order, ano? Ano na? Job hire? Job hire daw? Ha? Job hire? Job hire sa Bobotsam. Dari sa karon mga tinion. Sus, kanugon ang iban gapasalamat gani iya Bombo Jomar nga bisan job hire la makaobra sa gobyerno. Si Jojirek ya, Jojirek ano pilido gani? Bisnar. Bismar? Bisnar? Oh. Ti may trabaho na gid sa ti makon mo naka 5 tubtob anom na siya katuig. Ang iban dumano na iya bisan job hire makasulod sa trabaho. Ginintrahan niya pa iya sa nga illegal nga aktibidad. Jobs? Oo. Amo gani hindi pa ka sustento ay mo nga sweldo si raw. Ha? Hindi. Kulang pa sweldo mo? Pilak bilog bataan mo? So, muna ang single siya, single. Karon ka statement ni Joe Jerek, Bisnar, adre karon sa may nasambit ring area. So lang ni karon Bobotsam pa tigayo ni karon matapos na ang inventory dire karon sa otoridad. Sa sining ginatigayon dire karon nga drug bypass operation adre sa may nasambit dire karon nga sa area. Dari karon sa karon mo din man dari si Sir Jojeric Aribagay si Philippines tadi para tes ma-aplastar to dari karon ang dugang sa karon nga mga detalye no sa agipitay na bypass operation. Ari sa kikilid kami mga parto gradi ho. Dari karon ma'am ang si Sir Jojeric silala dugay ay na kontralahay na dahil siya. Iya na. Kilala. Hindi man. Balito pa dahil mo din. Oo. Anong oras ka mo yaga fully out? Kabalik di? Bali ko dia permi. Kakay na ako pagtugaw bra. Walang dia permi. Pero si Judria, talag-salaman. Pero kung magkitahay ka mo doon, okay man. Wala malo, agyay lang man kami. Lang man ang lang. Ano may mga nagkakadto di, permi, or tabi siya mga migoyar, Wala, sir. Talag-salang kung may kakadto na siya, salaman ka best kung lalaki nga isa. Hindi bang susilala? Mamanay ko po nila. And the rest of wala na abing ko kabalo mo. Oo, amo lang. Oo. Pag-abot mo di dugay na kamudi gano ya gatinerya. Dugay na kamudi ya una kamo siya. Una sila ya sa Una sila ya sa amon. Bali pag-abot nyo ara na sila. Ara na sila. Sino po diyan ang gatinerya? Wala man daw po na dati. Sama lang sakit. Oo, kung ang una naman nga night dire. May babae na dahil siyang bataon pa nga may bata na upod. Amo lang man na, ay salang man. Tapos yung resto sunod duay-duay na? Wala. Sige. So munang ilang siya ng observation. Bali boarding house na gali, no? Sinong tagya? Sinong boarding house din? Laot na Ha? Ang nagpaano sa amon diya. Pwede kayon? Oo, kay siya man ang nag-taker. So doon mo lala ang ginatawaan nyo da, mga monthly da? Pila monthly nyo din? 1.8. At okay naman, ay titaas man mo. Adri ang ilang sila yung kwarto. Amo tong yun din, no? Kasilingan niya dito pala ng kwarto ni Jojirek ang nadakpan din sa bypass operation. Adri may Don Esteban, lapos Iloilo City, adri karon na Bobotsam. So ang iba sa digero karon kay ginaplastar na madali sang kasi drug enforcement unit ando gasa dire karon ng mga detalye kay information sa sining nasambit dire sa operation. Ari basic update si nalipat ko. Ari si Kap sa barangay Don Esteban Elfren sinayo. Lipat-lipata mo si Kap Elfren imo na. Bombo Jomar bla. Ay ka,
Amo gani, ari na si Kap Efren, no? At Efren, Kap, anong pagkilala mo ni kay Job Direct ni Kap? Okay, sa ako, pagkilik ko ni Sipa din. Kung pamangkuton nyo ko parte, sinasantawo nga na apprehend sa bypass operation. Wala ako knowledge na. Kaya una best, border sa. Okay. Ikaduwa, sa nagligad na ako nung according sa Tagiya, nagligad na ako nung Simana dahil sila nagsulod. Ikatatlo, ang advice ko sa chairman sa committee sa boarding house na kada may magsulod sa barangay, kuhaan data. So ang Tagiya, why man na-coordinate sa amon, na may border sila nga bago. So dapat may coordination gid nga gina-forward ang mga pangalan dapat po para ano nila. So para mabalada kung sino na sa taga-diin na sa kung ano lang iyang klase ng obra. Kaya kung nabalago lang ang ano na, adik lang tuntoyan na kundi ako na lang nagpahulag dayo. Grabe no ti. Sikat pa yan, Jones. Mo gimana? Mayo lang kasi sa bandang barangay. Pero mambal mo sila kay diri ng tabo sa barangay mo ka to. So kung diri na tabo sa barangay ko, hindi niya silang bugala. Dawa ko yan nahuya nga may madakpan ni sa akon. Ang problema sinaya kay nga, hindi ba na siya taga diri? Di pa nga ayaw ya diyan na di siya mag-umpisa. Kaya kung ay gali na sa matiktikan ba? Tako na ako naman yung problema ko. So, mayo lang kayo din na nila yun, temprano pa, doon sa natin sa pulis. Kaya ako yan sa matutuwa dyan, kuwandig ko, gatang ko sang kapasalamatan sa mga kapulisan sa madasig na pag-atag sang aksyon na nasolusyonan ining mga umpisa sa mga illegal bala. Ambot ano pa ni sila magkalaubos ha? Ubos nga madakpan. Duwala na kabutang, mapatay o kumaubos sa dakpan. Sige. Amo na ini kamo magtiyaw-tiyaw na sa lugar ni Kap Efren. May punto man bubutan pa. Say duwa lang bagay na mo. Maubos sa dakop or maubos patay. Kung sige be, no, nga pag-engage ni karon sa illegal drug activity adre sa barangay Don Esteban, Lapos, Iloilo City. Bumutam? Okay. Joms, dalas dason tanang guro balita mo parte sa mga mangunguma blag imbisitahan mo kagina. Nagakangawa sila sa pananom nila bangod nga sige-sige man ang pagulan-ulan, no? Apo gani, gin padulungan tano ang pila ka area diri sa probinsya sa Iloilo. Ini ang may kantanan manti sa sining sige-sige ang pag-ubos ang ulan kay may pila dili ka mga mangunguma ang apektado no sa ila sining kapananom specialty subong maulanon ang panahon ang iban nagakaloo pumutsam ti perde no ang negosyo kay iban nga mangunguma naton dodra man lang abi nagasalig sa ila sining nga pananom agod nga ti makaprodukto sila kag may gastuhon sila sa sulod na pamalay. Ang isa diri sa napakigangutan naton ang nagatanom pa ni sang ulutanon sa ila sidi nga duta sa may area karon sang Dumangas kay ang ila sidi karon niya nga ginatamnan diri bubutsam do halos puno na sang tubig. Mo na ginakangawa nila bangod nga ti kon magsigisige kamo na sitwasyon magkalaloo ang ining tanom nila kung hindi ya maghubas ang tubig amo na ang isa dira sa ginakangawaan man sa mga vendor o kung sa sining mga manguma sa may parte probinsya sang Iloilo. Ito bati tablanay no ang interview diri sa sining sa Mandrika manguma no sa pangutan diri sa Mobo Radio. Bumbutsam si Ma'am Helen Gare sa pakigangutan sa Bombo Radio. Manggit Tama gid sir ka epekto Ang okra namon sir amatamat nun patay-patay hay simple ang anang tubig nagakon sa puno mapatay na siya. Kaso nangamot pang mga balato nga muman nagalabot ka tubig di mapatay ang tanan. Nagalo gali. Oo. Asa mga pitsay sa bong sir, way kay kwaon na pitsay. Ay persig ng tubig. Oo. Yung mga pila ng adlaw nga mo na sitwasyon nyo din? Mga sobrang 2 ka semana sir Oo.
Ang amon ganit sir, mapatanom kami, hindi kami kapatanom. Katuho, hay malaan mo, malaplap ang amon tanom, hindi makatanom kami, hay malapawan tubig. Kaya hindi kami kapatanom subong. Kaya ambot kung ano ang kalaplap namon, hay nalaplap ron mo. Hindi mapwede rin lang ron matimanahan pag yun sir, hindi na malaki, pero hindi na gid ang sabon. Anong mga tanong, mga piktado, de? Ang pitsay, ang okra namon, mga tugabang hindi magsaringsing. Kaya siyempre tubig, malabutan ng puno na. So dapat balance, no? May mala, may Oo. Di okay man lang kung may tubig, garing po mong problema kung gadugay bla. Kaya nga dugay, ang gamot na masulob, katubig, mamata, patay. Teka mo, ang ginimo nyo, bayaran lang mo pisto di sa guates nga kung ano, mabligyan. Oo bisan paano, ang iban nga mga planters, gayo man kami, makabaligya lang kami di man. Tagang amon, itungtong namon, hingagaw, sir. Bisan na okra. Oo nga makatungtong man di. Oo. Bali, ang iba yung may mga tanom, din nila na display. Kakwa man kami tanda. Daso na okra namon, sir. Hingagawon din namon nga bisan gagmay, kwaon ng namon para mabaligya. Hingagaw. May ano ka mo, may direct ka mo nga dealer, abi, or why? Gabaligya lang kami di, sir. Kung sa isa, may nagakwa man sa Dumangas. Ano na, Good Friday? Oo, ang tinda. Sa tinda ka Dumangas, nadulong namon. Tingog to yan, no? Oo. Di, anong mga bligya nyo di? Anong mga tanom nyo di sa inyong lugar? Okra, ng may marguso, tugabang, pitsay namon, amo pala nga tapos namin na pitsay. Ang pitsay na ano kalawig na sa for example maruman katubig, ano pila kalawig nga tinerya? Sa kasing mana, sir, masulob na, sir, ay na na. Mapula na na siya. Ngagawang kita harvest, bisan alang-alang, kung masulob ay na na. Ang mga sumatra kasi buyas, masuloban ng sibuyas dahon. Dako ang pwede gid ka planters. Sibuyas dahon. Oo, sibuyas dahon. Ikapular sa dayon, masulob lang tubig. Dapat ang iyang gamot na ulbogid, mahayawgid. Oo. Hindi gid masuloban. So mo na ang sentimento dre sang sang isa dre ka farmer sa may parte probinsya sa Iloilo. Pumutsam tag ti sa subong no nga tinion gidaw ginapahalong nam lang ang halos tanang publiko diri karon kay ti amo na sitwasyon nga ti kuno taon naton ang parte sa mga coastal area sa probinsya lentos may gimbal ang kadto diri sa may Tigbawan, Uton, Arevalo kag Molo nga daw nagko kay mga balod no ti mas mayo siguro kung mga sakayan naton ang magpahikad lang anay kag hindi lang ay maglayag agud nga ti marikawan ang disgrasya ato gaman sa sining malain karon nga panahon nga ato sining na eksperensahan diri sa may parte karon na syudad nagumuman ano sa may bahin diri sang ang probinsya diri karon sang Iloilo diri karon na bumusamtaw sa ato sining mga kabumbok. Okay. So, amo na ang problema, Bumbo Jomar, mga pananom, partikularmente sa dingan itong areang si Manang? Dumanggas. Oh. Kung ang Dumanggas nga problema, laban-laban sining iban nga mga kabumbo naton, do mamo man sining problema nila kutob sa mga nagapananom kay pila nakadlaw sige-sige ulan Jomso? Amo gani ang iban do modem ng abi ang ang palangabuyan Bumbutsam ang ato lang kinasa pakingutan ka nga ti pasalamat sila nga nagulan pero gakasubo man sila kay sobra man ka damo. Doon sobrahan man tiya mo nang epekto bla ay iban hindi nakatanom sa ila sining humayan and the same time si iban man nga may mga may mga tanuman especially ining mga lutanon sakop taon sining karon nga mga kabombo dari Bumbutsam ang iban siniguro karon plastanta kay ari na si si Police Lieutenant Colonel Benitez adri Bumbutsam kasi ang plastanta blang dugang dari karon nga detalye kikina do kulang-kulang pagit sa gin pagkayon dari nga by operation diri sa subong matnion. Sige, matian tabi si sir. Gin panaog na nila mo ang subject la diri na salom sang boarding house adri karon ito din si IW
high value individual ang isa kadikagin subject rin karon sa bypass operation. Sa nakuha na nga bypass item, pila tanan sir kabilugan? More or less 20 grams. And, may standard price siya 336,000. But kung i-convert natin sa street level price, malapot man siya sa 600,000 plus. Ano kilo ko niya? Ang sachet nga nakuha sa iya, including ang aton nga bypass items, is siyam. Ang bypass money? Ang bypass money na ito is 500. Ang binuanay ka na? 500. Kamay, no? Kung tanong ba sir, medyo mahal-mahal kaya wala man kalapot na isa ka punto ang iyagin ko. So, ang source na balana ko niya? Yes sir, ongoing subong ang follow-up natin sa source na apoyta na sa counterpart. So, tis pa, ma-plastar pagit ang dugang dali karon nga, nga operation. Kung border lang da si Joji Moore. Final mo, may Kung nag-board lang da siya, din gining i-address? Amo gani. Ari ka may details din. Din gid address sir gani sir liwata. San Miguel Iloilo. San Miguel Iloilo, dari Carbubot Sam. Address igor ko tabi. Ang dugang dari karon nga information. Barangay 3 Barangay 3 San Miguel Iloilo. Tapos ang iyang status regular gid man I-check pa natin sir, but I think isa siya ka regular employee. So sige. Tis ka doon puputam na pasta na director ting jawid sir si Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr. ang head sang CDEO address sa gipatigal nga bypass operation. Jobs, kanugon, Jobs, regular employee ka? Puputam. Siling ko kanugon, katama, regular employee ka, tapos madusok ka pa illegal drugs? Amo gani, ipamangkot taman ko balati, ba si kulang sweldo, yat ito hindi masaksabat nga naging case basta sa muna. Sus. Kasi pagkamalo ko kung sa gobyerno, kadamo pag mga benefits mo, may mga bonus pa na gani. Muna ang yasin nga trabaho na karon kaya muna sa tingalahan man din nag-meter pa sa atin sa muna nga aktibidades direktor mo busang ito malandamang sa kuhay subong daan mainit subong ang ning pag-ingit karon sa illegal droga kaya buman ng mando karon sa pulis nga sige ining kampanya sang aton sa ni karon nga otoridad bubusam. All right. So muna, ang latest na sa may barangay Don Esteban, Alapos, Iloilo City. Ini si Bombo Marvilla para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Marvilla sa imo sining mga balita nagikan sa patrol. Tikon amo sining sistema regular employee ka tapos dusok ka pa yasang illegal drugs? Ano sistema, ano plastada karon nga amo na ginang imo sitwasyon? Engage ka pa imo sa illegal activities? Sa aton sini karon nga mga kabombo? Anyway, muna lang hambal ni Kap Elfren Sinayo. Dapat yang pang prisuhon gini sila para nga hindi na sila magpanghalit, magpangguba sa ngalan sang mga barangay diri sa syudad sa Iloilo kay ginatinguhan sa mga punong barangay diri nga malabot ang kahigayunan or estado nga drug-free barangay. Ti daw sa ano balay mag drug-free barangay ikaw but silingon ngati ang kampanya mo batok sa illegal sining droga ang nagasanto man niya karon sa kampanya sa pangkabugusan nga gobyerno. Ti karon nalambot mo ng estado nga drug-free barangay ikaw tapos gulpihada lang dira kay may mga boarding houses dira sa imo sining nga barangay. Sudlan ka dira karon sa isa ka drugista.
pagsulod sang drugista dira man siya mamaligya sa illegal nga droga, dira siya mahukmong. Ti sa panghusisa kag monitor sa aton sini mga kapulisan, masiruin ang sini iya nga lugar sa aton sini mga kabombo, dira siya baklan, dira man siya dakpon, tiyang una nga maglupok, syempre ang lugar kung sa diin siya gindakop. Si Jujimar ginman tong ngalan niya. Kaya ano pa ni? Makabig iyang tawag sigari, makabig ini siya nga high value target, bangod nga isa siya ka empleyado sang gobyerno. Sa aton sini nga mga kabombo. Standby na kamo sa kahapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco over gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Boom! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok, natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pinalamang sa epekto sang air pollution. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 23 to 29, 2023. Sa sining nga ulihing Sabado sang Hulyo, ang mga kantang mostly nagikan sa past millennium ang liwat nga magadominar sa bilog nga area sang Plaza Mayor sang Plazuela de Iloilo. Kaupo ng Technocrats Band, mag-kick off alas 6 sa gabi sa Hulyo 29. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mugs, kagiban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 30 Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga makatuon kita nga lubos nga makapatawad sa mga nakasala sa aton, agud nga mapatawad man ang aton nga mga sala. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community in a progressive country in 2023. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagigid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta.
Magbukas ang savings account sa bangko kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makamulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig manikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies.
Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nag-provide man sang source ng iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon. Good afternoon, Gil. Sa itanan mga kabombo, maulanon, mabagyuhon nga hapon. This is Tita Regine. Welcome sa Wednesday edition. Susuni nga pala tuntunan, and I'm really praying and I'm really hoping that you are okay, you are safe, you are secured, also with all of your loved ones. So sa nga hapon, I just hope you're just staying at home sa mga may trabaho. I hope para lang ka masusunod sa inyo ginatrabahuan and very safe. But to those outside, kabay pa, no? You're also taking precautionary measures. Kabalo ka mo, ha? Dapat nga mag-safety sang inyo nga kaugalingon. Safety kung ligay nun, safety kung English, no? Mag-secure sang inyo mga kaugalingon. Well, anyway, sa nga hapon, bisa nagabagyuman, pero sige, ang atong ipagdulong sang kalingawan para sa inyo. We have here beautiful stories nagikan sa atong mga letter senders, and sa daligid lamang madugay, I am going to unfold them right before your eyes sa inyo mga kabombo. For the meantime, since kalabanan sa aton, stay at home lang, pwede good to take this time para nga magsulat sa inyong mga istorya. May dugay-dugay na kamo nga ginatuyo nga i-share diri sa KLP. Now is the perfect time to write that down. Kung nasulat na ninyo ina, ipadala na dayon. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you can send that sa kahapon lamang program DYFM Bomboradio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Smile kita sa gihapon, bisa nagapangamurumbot ka mo dira. Because matug daw ating panahon. So, since gabagyo man, here's Bagyo para sa inyo by Ian Bryle. Good afternoon and welcome. Ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot-abot. Pigang-piga na ang iyong loob at ang damdamin mo'y paghuhot. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit,
Papatakarin at aambon, pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos, ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog, umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo. Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka nga patungo sa wala, loob mo ay may dalang kaba, ang dami di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambot, bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos, ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog, umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo, pag ang mundo'y basan at ka'y nahihirapan. Tumingala sa langit, tunugutin iyong tapang. Oh, tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon, pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos, ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat at kumukulog, umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog, umaagos ang lakas na nasiyo. Isang bagyo, bagyo, ika'y isang bagyo. That's true, and may we weather out all the storms in our life. Literally man, literal nga storm, or figuratively speaking, ang mga storms sa aton nga kabuhi. Enjoy the sound lang da ka mo. Oras natin mga kabombo, it's 16 minutes after 2 o'clock. Harin ang ating first story sa sininga hapon. Kaupo din niyo si Tita Regine. This is KLP. Welcome again. Ang story ginpadala sa aton ni Pane sang Haniway. And it says, Dear Tita Regine. Maayong hapon sa imo kasatanan nga tagpalamati sang sini nga programa. Tawag lang gali ako sa hayo nga pani sang Haniway, 30 plus years old na, kasado kag may mga anak. Tita parehas sang iban, ako may araman sa kasaysayan nga gusto ko man i-share. Kag antes matapos, may pangayoon daad ako nga pabor kung pwede tani. Pero antes ang tanan, akon danay isaysay para mas imo kag sang mga tagpalamati maintindihan. Simple lang ang amon pangabuhi. Isang kahig, isang tuka. Mabudlay man, pero nagatinguha sa pang-adlaw-adlaw. Wala kami amon kaugalingon nga lupa kag balay. Gani, nagarenta lang kami. Bata pa ako sang namana. Hindi patani, pero tungod sa kulang sa gabay sang ginikanan, amo na nga nahimo ko ato. Nasambit ko nga wala sang gabay sang ginikanan. May ara man tani,
Pero ginbili na lang nila ako sa akon lola kag lolo. Ang akon mama, 1 year old lang ako kag binili na niya ako sa iya nanay kag tatay. Bali si lola kag si lolo. Ang akon papa naman, nag-obra sa Manila para pang suporta sa akon. Isahanon lang gali ako nga anak ni mama kag papa. May magulang ako, pero napatay siya, 5 years old pa lang. Kagang masumo, bisan balaan man ni mama, why gid siya nag-uli. Bisan sa katapusan na lang, kag naghatod sa iya gurang nga bata. Si mama nagambisyon, nga kuno maobra sa sagwa pungsod, para kuno mag-ayuhan man ang amon pangabuhi. Pero wala magdugay, naguntat na ang iya nga pagpakig-angot sa amon. Wala na siya magsulat. Tungod sa handong niya, ginbaligya ng day lola kag lolo ang solo nga lupa nga ginapanag-iyahan nila. Halin sang wala na magpakig-angot ang akon nga mama, akon akoon nga naglain ang amon nga pagpangabuhi tungod hindi na ang amon ng lupa. Nagaatipa na lang kami. Ang amon parte, 1/4 na lang sa ginauma ni lolo. Nagasuporta man si papa, pero para lang sa akon. Kag sa akon pa nga pagkadumdum, malaka lang magpadala si papa. Kaysang una, sulat man lang. Kag ginalakip lang ni papa ang padala niya sa sulat. Wala na gid magsulat, kag makipag-angot si mama sa amon. May adlaw kisa nga nagapamangkot ako sa akon kaugalingon. Nga aayhan nga ginbayaan kami ni mama. Diin ayhan siya. Way ko gali, no? Na-mention nga ang urihin niya nga sulat, may ikaduha na siya gali na nga bana. Kag may bata nga lalaki, nga nag-iedad 3 years old. Siguro, mga 6 or 7 na ako katuig sa pagkadumdum ko lang. So, paliputon ko lang ang akong nga istorya. Hasta tita, nga magmasakit si lolo. First year high school ako. Wala gid balita kay mama. Kag sa masubo nga istorya, napatay si tatay, wala gid haro ni mama nga nagpakita. Si lola gali, may masakit manina. Wala pa ako na bata, may asthma manina siya. Amo nga sang napatay si lolo, nagasarig na lang si lola sa iya nga magulang, samtang ako naman sa sustento ni papa. Nagaligad ang tinuig, mas nagalala na ang asthma ni lola. Kung sa malipot nga tinaga, ang iya kabuhi, nagasarig na lang sa iya nga inhaler. Kung wala siya inhaler, daw mahunos ang iya nga ginhawa. Naluoy man ako, pero wala man ako mahimo, tungod kay kaeskwela pa man lang ako, kag nagadepende man sa sustento ni papa. Hasta nakilala ko ang akon bana subong, kag nagbunga ang amon nga paghigugmaanay sa hindi intsakto nga tinion. Bag-o lang gid ako katapos first year college, kag nagbusong ako tita. Naghinusol man ako, pero ara na, kag nakasala na ako. Ginparindugan na lang namon ang amon nga hinimo. Naakig ang akon nga papa, pero hindi ko na mabawi pa kung ano ang natabo. Binaton ko na lang ang iya akig. Amo man ang akon nga nanay. Puwerte ang kaakig, pero wala naman siya mahimo, wala naman sang magbago. So ganun mo siguro nga nanay diri, amo ning imo lola, ang tatay nga napatay, amo ning imo nga lolo. No? Hasta nga magabot, ang masubo nga tinion. Sa nagadala na ako sa masulod sa 7 ka bulan, napatay ang akon nga lola. Napatay man si lola, wala man sang haron sang akon iloy. Nabili na lang ako nga nagkaisahanon. Ang ako na lang nabilin nga masandigan ang akon pamilya, kag si papa. Nahibaluan ko nga may ara pa nga kaakig, kagkalain sang buot si papa sa akon, pero bisan na mo na sila kung kinahanglan ko sang bulig, ara si papa. Kagdako ang akon pasalamat sa iya. Hindi ko man mahambal personal, pero sobra-sobra ang akon nga pasalamat sa iya tita. 1 ka bulan ang nagligad nga napatay si lola. Nabutang man sa katalagman ang kabuhi ko, kag sang ako nga baby.
Ibunag ko daad siya nga kulang sa binulan. Kung wala, dayon mahingagaw. Sa kaluoy sang Diyos, kag sa bulig sang pamilya ni Lola, kag sa bulig man ni Papa, nakaluwas kami nga mag-iloy. Sa sulod sa malawig nga mga tinuig, bisan nga may ara na ako pamilya, sa oras nga kinahanglan ko ang bulig, ara ang akon Papa, nga gahatag bulig. Paliputon ko na lang ang istorya ko, Tita Regine. Sining February 2023, may masubo nga mensahe ang nag-abot sa akon, halin sa ikaduhaman nga asawa ni Papa. Si Papa kuno, inatake sa tagipusoon sa oras ng iya obra. Sa unang nga minutos, nablangko ako. Pero sa nag-sink in na sa akon isip, no tinakluban ako, nga wala ko kabalo kung ano ang reaksyon ko. Bisan malayo ang buot namon sa isa kag isa, palangga ko man si Papa, Tita. Siya na lang nabilin sa akon. Binayaan na ako ng day lola kag lolo, tapos siya naman. Pero wala naman kami sa mahimo, tungod mas una siya naging kuha sa amon. Silinggani sang iban, mas maayo na. Mas maayo na ato kaysa mag-antos siya. Masakit man, pero kinahanglan ko batunon. 4 na sa akong pamilya ang nadula. Pero bisan haro na lang ni Mama, wala gid ako sang nakita. Ambot kung anong mabatyagan ko para sa iya. Ano ay ang maging reaksyon ko kung makita ko siya. Kaso, wala ako kabalo kung buhi pa bala siya or patay naman. Tani kung buhi man siya, biskan magpakig-angot na lang sa akon. Mabalaan ko lang kung buhi pa siya o patay naman. Medyo malawig na guro ang akong pagsaysay, Tita. Sa sunod naman ang iban. Sa tulad, amo lang danay ini. Salamat sa tion nga ginhatag mo, Tita, sa pagbasa, kag salamat man sa imo mga tagpalamati. Tita, antes ko tapuson ang akong sulat. Nadumduman mo, sa umpisa sang sining akong sulat, nga may pangayoon ako tani nga pabor, kung pwede daad, gusto ko tani, ipanawagan si Mama. Kung pwede daad, basi pa man lang kung may makabati kag makakilala sa iya, o kung siya man ang makabati. Or basi may makabati nga iya ikaduha nga pamilya. Balaan ko nga taga diri sa amon, kilala siya, pero wala gid kami kabalo kung diin siya. Kung pwede daad, ipapanawagan ko siya. Ang ihatag ko gali nga pangalan, kompleto nga ngalan, halin pagkadalaga, kag hasta makapamana siya kay Papa. Umpisa paghalin niya, wala na ako makabalo sang iya sunod gingamit nga apelyido. That's because may second husband na siya, no? So mapasimpadad lang ako, Tita, base pa man lang. Sure, gid. So aring panawagan. Kay Mafe Gonzales Banderado Pedregosa. Uy, Pedregosa, ang kilala ko da nga Pedregosa, alert, basi kilala mo ni. Liwat, Mafe Gonzales Banderado Pedregosa. Basi may nakakilala sa iya, o kung basi nakabati ka man, kung diin ka man, basi pwede ka man sa akon ka-contact, balaan mo man kung ano ang akon ngalan, pwede mo gid ako ma-message sa Facebook. Kompleto ang akon ngalan sa Facebook. Halin pagkadalaga ko, kag hasta kapamana ako. Kung hindi mo man ako makontak, damo ka man kilala sa pamilya ni Lola. Mga pakaisa mo o kung sa mga bugto ni Papa. Bisan mag-contact ka na lang, Abi, para mabalaan ko man kung kumusta ka na, kung buhi ka pa or patay na. So, base sino man nakakilala sa iya or may ihibalo sa iya, basi pwede man mapahibalo diri sa programa nga ini, ang kahapon lamang diri sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo. So, Tita, asta na lang diri, pasensya gid sa kaliwigon sa akong sulat, kag madamo gid nga salamat sa imo, kag sa tanan nga mga tagpalamati. More power sa imong mga programa. Ari diri nga akon nga full name, hindi na lang siya pagbasaha. Ari man ang akon nga FB name, pero kabalo naman to si Mama. Basi in kaso may magpahibalo kaangot kay Mama, pwede gid ako nga makontak sa messenger ko.
Thank you gid liwat tita. Tani mapahanugutan man akon panawagan kaangot kay mama. Salamat sa liwat tita. And God bless you always. Ang tagpadala Pane sang Haniway. Pane, thank you, Gid. And yes, very willing gid ako nga mag-accommodate sa imong panawagan. And just before ako nga close diri sa imong letter karon, panawagan ko liwat ang imo diri nga ginlakip nga panawagan para sa imong nga iloy. But I can understand your feeling because one time may naistorya ako daw deep nga conversation sa isa man, no? Isa ka kilala ko nga wala niya nakita ang iya nga iloy. And when I asked her ano ang imong feeling about this, naghambal siya nga daw may missing sa iya nga pagkatawo. And makompleto lang kag mapunan lang ang ina nga missing kung mahibaloan na niya kung sino ang iya nga mother kag kung makita na niya ang iya nga mother. So according sa iya, it is a lifetime kumbaga dream for her nga makita gid ang iya nga iloy, mahambal, mahag, makumusta kag makaupod sa pagpangabuhi. Kanami kay wala man bitterness sa iya, although mga masakit man ang iya nga inagyan sa kabuhi because nga wala sang iloy nga nagabay sa iya. So I know nga sa imo nga bahin, ever since ang imo nga pinaka-wish is makita siya or may istorya siya kag let's start na lang, no? Nga maka-establish ka mo contact sa isa kag isa. And so we hope and we pray nga through this program, mangin instrument ang ining kahapon lamang program so that makasabat ang imo nga iloy kag basi may mga kilala man dira siya nga nakakilala gid sa iya kag mamuno sa iya nga ang iya anak nagapangita sa iya. So sa liwat ginapanawagan naton si Mafte Gonzales Banderado Pedregosa. Kung sino man na nakakilala sa iya o kung basi nakabati man siya, kung diin ka man ginapangita ka sa imong anak according sa iya, balaan mo man kung ano ang iyang ngalan kag pwede mo siya nga ma-message sa FB or pwede man nga mag-contact ikaw diri sa Bombo Radio ang iyang ang ngalan sa FB halin pagkadalagan niya kuno kag hasta nga nakapamana na siya. So kung hindi mo man siya kuno ma-contact, damo ka man kilala sa pamilya ni lola niya, mga pakaisa mo o kung sa mga bugto ni papa niya kag nagaayo gid siya, no? Nga kung tani makakontakt ka man lang sa iya para mabalaan niya kung kumusta ka na, kung okay ka or ara ka pa. So sa mga nakakilala dira sa iya, basta may mga information ka mo, if she's still around or buhi pa, nami gid, no? Kag kung pwede mapahibalo siya, kag kung pwede through this Bombo or through this program diri sa Bombo Radio, pwede gid nga mapatubang naton sila, no? Face to face. Bawd ako nami, no? Nga magkita ay sila after many years, 30 plus years. Nga wala gid sila nakita ay nga mag-iloy. So I just hope nga mag-grant ang ining wish ni Pane sang Haniway nga ang complete name balaan gid sang iya nga mother. Kag I just hope, no, nga the Lord would be so generous para nga masabat ang inang pangayo, ang ining ginawish sang isa ka anak nga luyag nga makita ang iya nga iloy. So again, sa kadam andira ginapangita diri ni Pane sang Haniway ang iya iloy si Mafte Gonzales Banderado Pedregosa. Let's hope and pray fervently nga kung tani, no,
Mangin palaagyan ng ini nga programa sa imong pagsulat diri kabay nga makakalabot gid ang imong nga mensahe para sa imong nga iloy, and finally makakita ay gid kamo. I am really looking forward nga makakita ay gid kamo nga duwa. I'm sure you would be the happiest person kung matabo na ina. So let's pray for that. Thank you so much, Gid. Wait and see kita, ha? Kung ano ang isabat ni Lord sa imong nga pangayo. Salamat, Gid. And for the meantime, keep being hopeful and keep the faith nga matuman ini. Salamat, Gid, sa imo pani sang haniway. Ang ato nga oras, 33 minutos, makalipas ang alas 2 sa hapon. Magabalikan kay LP pagkatapos ng Gid sa pila ka mga importante nga mga pahanam. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sa lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyohan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya.
Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad a pisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman ni raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modos sa mga kawatan nga kon kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunog kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics. Agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Kita diri sa KLP alas 2:40 ang aton nga oras. We have another story coming from student mom of Lambunao. And student mom, nagapangayo gid ako sang pasaylo sa imo because wala ko nadala ang mga pictures ng imo nga ginapid. I was working on your letter kay Ina and then nabilin ko siya sa ako na table dito sa balay. Senior moment na naman si Tita Regine. So pasensya gid, but the next time na makapadala ka din sa imong story, I will be showing those 3 pictures. Kita ko siya, 3 pictures. For the meantime, sa saning hapon, ang imo lang anay nga istorya. Pasaylo sa liwat. Dear Tita Regine, maayong hapon sa imo kung sa tanan dira sa Bombo Radyo, amo man sa nagapamati subong nga hapon sa KLP. Good day sa inyo tanan. Kagabay pa nga healthy and happy kamo sa tanan ngitiun. Tita Regine, aga pa ako nagbugtaw sang aga sang June 24. Sabado nga adlaw, agad nga mag-attend sang amon nga Womiso and Baptist Men Fellowship nga himuon sa Jordan, Guimaras. Upod ko ang akon agot nga si girl kag ang husband niya nga si Lester. Past 6 a.m. sa maghalin kami sa Lambunao. Nauna-una lang sang jutay ang iba namon nga kaugdanan. Ang amon pastor kag ang iya nga wife kag ang duha ka bata kag ang iban pa nga Womiso nga sanday Nanay Beth, Nang Emmy kag sinang Rona. Nagpadulong kami sa Fort San Pedro kag magsakay sa ferry boat pa Jordan. Ang venue sa amon nga fellowship amo ang Jordan Municipal Gym sa Jordan, Guimaras. Nagpa-register kami, 50 pesos kada isa, na mahal sang coffee, ibos, kag pandesal. Nagsugod ang program, prayer time 8:30 to 9, kag ginsundan sang Singspiration, led by Pastor Vincent Fernando, ang amon nga church pastor. Ang naghatag sang message based on the theme set for His second coming.
Amo si Pastor Vicente Garganchel Jr. sang Doan Baptist Church of Villa. Ang iya message nag-focus sa 1 Corinthians chapter 15 verse 58 nga nagasiling. Therefore, my beloved brethren, be ye steadfast, unmovable, always abounding in the work by the Lord, for as much as ye know that your labor is not in vain in the Lord. Ang heart of the message nagasiling nga we should be steadfast and set forth in increasing godliness by God's grace, be enduring in whatever kind of life or difficulties we meet. And last, be teeming in involvement with God's work and leading a life of righteousness and godliness. Tita Regine, ang message nagapadumdum sa aton sa mga dapat naton himuon agud mangin prepared kita sa ginatawag nga second coming o pagbalik ni Jesus Christ agud updon kita sa iya ginharian. Tani ang mga nagapamati sa mga program subong makarealize man sang importansya sa aton sang ginatawag nga second life sa luyo sang aton God the Father kag Lord Jesus. Preparado na bala kita tanan para sa iya pagbalik? Dapat nga ang sabat naton ay oo o yes. Kamo, ano ang sabat ninyo? Tita Regine, damo ang nag-attend. Buta sang tawo ang gymnasium. Sang lunchtime na, damo ang food. Duha ang lechon, may chapsoy, estofado, kag seafoods. Busog ang tanan. May paraffles pa, kag ang mga prizes, electric fans. Mga half dozen guro ang naka-avail ng mga maswerte. Pag uli, naghapit kami sa isa ka lugar diri sa city, agud i-meet si Rose. Ginhatagan niya ako sa akong mga vitamins. Ginawalan ko si girl. I-try niya nga mamati sa mga program sa iya cellphone. Nagets niya man. Gani nakapamati ako sa KLP samtang gapalambunaw kami. Alas 3 na sa mag-abot kami sa balay. Tired, pero happy ako, Tita Regine, kay naka-attend ako sa among nga fellowship. Best friend ko ang president sang Bumiso Panay Gimaras, si Ma'am Lerio Barrientos, nga upod man namon sa church sa Lambunaw. I can say na very successful ang program. Thank you, Lord, sa imo blessings. Thank you man sa Living Faith Baptist Church nga nag-host sa sining okasyon, kag iban pa nga mga neighboring churches sa Lambunaw who all worked behind the scenes to make this fellowship fruitful. Tita Regine, madugay man nga wala ako makapasiti. Nakita ko nga katahom sa mga palibot. Pag-agi namon sa may supermarket, matinlo man ang lugar, bisa nagagurutok lang ang mga temporary stalls sa mga nagabaligya. Pag-abot mo sa pantalan, kanami, kag maayos ang tanan. Pagsakay namon sa ferry boat, very comfortable ang mga pudongkuan. Kag hindi na kinahanglan maghintay pa sang dugay bago maglakat ang mga ini, kag madali na lang mapuno. In a matter of minutes, nagalarga ini pakadto sa pihak nga pantalan. Kag kanami isang pantalan sang Hordan. Matinlo ang palibot, kag very friendly ang mga tricycle drivers. Matinlo man ang ilang nga waiting area. May babae nga nagapanilhig sang area, kag nahatagan ko pagani siya sang tracts. Gamay or kabay pa nga ginbasa niya ini. Kinabalan ko siya nga tapos niya basa, ihatag naman niya sa iban, kay may blessing siya. Ang pagbanghatag sang tracts, ang isa ka tracts, T-R-A-C-T-S ang spelling, okay? Ang isa ka paagi, agud makahinulsol ang isa ka tawo sa iya mga sala, kag makabaton sa aton poong Hesukristo bilang aton manluluwas. Tita Regine, nalipay gid si Nanay Beth sang basahon mo ang iya nga sulat. Madamo sa iya mga friends kag relatives ang nakabati sini, kag nagmuno sa iya nga nabatian ang iya istorya. Siling ko nga sulat siya liwat. Madamo man nga mga wumiso ang nagmuno sa akon nga palagi nila mabatian nga ginabasa mo ang sulat
halin kay student mom. Ti ini nasubong ang panawag nila sa akon bisan diin kami magkiritaay. Ginabalan ko sanda nga tani magpadalaman sila sa ila kasaysayan sa kabuhi sa KLP. Sa maabot gali nga Saturday, July 1, of course, tapos na July 1, diri sa balay ko sa Kapangyang i-hold ang prayer meeting namon nga mga womiso, makapikapi kami Tita Regine, magabasa sing isa ka verse sa Bible, kag isay-isay namon ang importance sini sa amon kabuhi. Kung sino ang host, Tita Regine, siya ang mapili sang verse nga i-discuss ang tanan. So since ako ang host, nakapili na ako sang verse nga sugilanunan namon, kag ini ang Mark 6 verse 31 nga nagasiling, Jesus said to them, "Come with me by yourselves to a quiet place and get some rest." Napilian ko ini, Tita Regine, kinamanan ko nga ang mga womiso ay very busy sa ila panimalay. Luwas pa sa mga orobrahon nanda para sa hilikoton sang Ginoo. Masami nga overfatigue sila sa kadamo sang ilang mga obligasyon nga dapat i-perform. Kani ang verse nga ini makapanumdum sa amon nga importante ang pagtuman sa sugo sang Ginoo, to take a day in rest. Madamo nga instances sa Bible ang nagasiling sini. Paris sang Exodus 23 verse 12 nga nagasiling, 6 days do your work, but on the 7th day do not work. Gani kada alas 2 ang kahaponanon, mag-rest kita, mag-relax, mamati sa KLP, kaysa amuni nga program ni Tita Regine, makarest ka mo. And at the same time, masami man makabati isang pulong sang Ginoo, paagi sa mga sulat nga ginapadala diri sang KLP lovers. Tita Regine, hasta diri na lang ang sulat ko nga ini. Bye-bye to all. Until next mail. God bless everyone. Sincerely, Student Mom of Lambunao. Kanami lang gid sa kay student mom no, at her age ka very active pa siya sa ilang nga church, kag ang iya nga pagserbisyo sa atong nga Ginoo is still there. Kumbaga ara pa ang strength, no, the vigor and the zeal to do things for the Lord. And kanami man, because every time ang mga letters nga ginashare niya diri sa aton are so full and loaded with inspirations, and at the same time mga kanami, no, it's about faith, it's about God, and so we get ang ini nga mga motivations, mga encouragements, mga inspirasyon gid, mga gabay sa aton, mga spiritual nga mga ginashare diri sa aton ni student mom sang Lambunao, kag kanami, no, do ambassadress na siya gali sang KLP, because nagapang share kag nagapang encourage sa iyang mga kagrupo nga mag-share man sang ilang mga istorya diri sa KLP. And I can just imagine ang inyo nga pag circle together every time nga may ara ka mo sang sharing sa mga kaupdanan mo sa Womiso, Bible sharing, verse sharing ka mo, and you're one of the hosts, kag kanami lang gid, no? Samtang nga nagapangapi-kapi, you are talking about life, about God, kung anong inyo nga mga na-experiensyahan, kung ano ang iyang nga goodness nga ginhimo sa inyo nga kabuhi. And I can really feel, no? I can just imagine kung ano ikaw ka good nga servant sa aton nga Ginoo, that every day of your life you are just so grateful sa tanan nga mga ginapanghatag nga mga blessings niya sa imo, hindi lang sa imo kundi sa imo man nga family, all the answered prayers,
and you remain faithful sa iya. Kag ikaw ang nag-initiate, no? Para nga makagrupo ka mo and maka-share ka mo dira, and so that, no, each one of you makabuligay kag maka-share kung ano na ang nagkakalatabo sa inyong kabuhi, kag kundiin na kamo, no, sa inyong pagtuo sa aton nga Ginoo. Kag I am sure nga tagsa-tagsa sa inyo are so very encouraging para sa isa kag isa nga mag-continue sang inyong pagpangamuyo kag pagsunod sa Ginoo, so that you would be ready for the next coming nga imong gin-mention diri nga mo gid ang tema sang inyong fellowship nga natabo last June 24. So, thank you so much, Gid, and sa liwat ang imong mga pictures would be shown sa imong next story. And again, I am sorry. Nalipat gid ako, natungtong ko siya sa akong nga table. But I know nga more stories would still be coming nagikan sa imo, so malakip ta gid ang pag-show sa inyong mga pictures. Salamat sa inyong pagtipon-tipon dira kag sa imo nga pag-encourage sa imo mga kaupdanan nga sila man mag-share sa ilang istorya diri sa kahapon lamang. Mga kabombong, aton nga oras, it is now 5 minutes before 3 o'clock. Pagabalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant.
Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga Mga kabombo sa inyong mga istorya dira, I just hope ready na nga i-email. So i-email nina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kiginsulat ninyo, itakop na. And kung may mga pictures, pwede nga malakip, pwede gini ilakip ina. No? And then ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sakay Nelson Sangimaras, just wait for my call. I-arrange naton ang pag-interview sa imo this coming Saturday being our winner sang last week. Gani mga kabombo, let us stay safe. Padayon ng pag-ulan. Let's pray sa mga nabiktima, no? Sa mga naginabagyuhan at this very moment. Let us pray for their safety. And of course, kamo mandira, keep safe, gid kabutanan ang inyong mga pamilya, ang mga members ng inyong family is secure gid naton. Maraming salamat for sharing your time with me sa sining nga hapon. Balikay kita boss, sa gihapon ninyo lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Stay safe, good afternoon, and God bless.